isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita kag drama sang Bombo Radio.
Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Wala siya makahibalo. Ngarin ako sa iya tupad. Uy, Samson, madamo nang nakuha mo. Uray? Oo, ako. Hindi ka magahod. Wala ko yung nagapangawat sa itlog, ah. Oti, unsa man ang ginatiid mo diri? Uray, may upod si Sinayda sa ibabaw. Ay, kinsa man. Si Luciano. Wow! Ha? Ay, nagaunsa na da sila. Amo pa ng hibaluon ko. Abi, idugda. Hatagi ako lugar. Dira! Dira! Dira ka sa Luciano! Si Sinayda. Kanami sa imo pa, kahining. Oh, hala. Naga-sideline gali ining si Sinayda. Wow! Eh, wala man nabing banay ada mo. Dira pa, kid! Kasakit nga kanami! Gusto na ina. Kaya ginapamalhas na ako. Basa na ako sang balhas ho. Hindi ka maguntat! Tapuson ka na lang ini! Wala gid ako maghuna-huna. Nga pilion mo ako. Bisan bulag ako. Ano, Samson? Bulag siya kuno? Oo, bulag na si Luciano. Pero bati ko, sumpa na kuno sang iya baston. Uy, amo gali. Diin na to man. Hirama lang! May mahikapan ka gani nga nagabuklod? Pisga kay amo na ina! Amo, kid. Natagtulan mo, Gid! Dira! Hindi gid pag-untati! Hindi gid kada sa mabuang ako sa kanami! Dira! Na, hindi pag-untati ha! Kay dali lagid lang matapos ini! Naglapaw ang imo kamot! Hirama sang maayo kay matultulan mo na ato! Wow. Ay. Ari na. Nahikapan ko na ang buklod. Kay napatyaga
Hangin? Isang nabulag ka lang. Kanami, gidya sa imo magmasahi. Ay, nagapamasahe gali si Sinayda. Kamusta na ang pamatsyag mo? Ay, katauhay na sang lawas ko. Puno abis ang hangin ang lawas mo. Balikan mo ako diri sa dason nga si Mana, ha? Mapamasahi naman ako luwat sa imo. Oo Tawgon ko pa nga kon manong toy-toy. Makoy, dali na. Puli ta. Hoy, Samson! Mali na kita dire. Oh, hala! Nadula si Samson! Ay, animal nga Samson ay! Nauna pa siya sa akong dula! Ay, mahalin na lang gani ko dire! Wah! Ay ho, si Tring-Tring ho. Nagaatubang sa takuri nga nagapanihol. Samtang nagapangasubo. Ay, ano ay hadang natabo sa iyaman? Palapitan ko bala siya. Oy, Tring-Tring! Nano ka? Nga pa, nagapangasubo ka na? Oo, Day Rusing. Nga gani. Kada manihol ang takuri eh. Nasubuan ako. Na-miss ko na ang pagpanihol, Day Rusing. Dugay, nagid ko nga wala makabati isang panihol. Kung maglakat ako sa dalan, wala nagid sang lalaki nga nagapanihol sa akon. Maayo pang takuri nga ini. Maskin paano, ginapahalipay pa niya ako. Ale? Si Tio Bartolomeo? Piyo makumpisan siya mo? Ugaling wala din si Padre Abraham? Gapakanto na di siya. Filemon, harada si Patre. Wala sa diri. Maginaktan ba siya? Amo gali. Hindi bali Mga muyo na lang ako diri sa mga santos. Piliin na sila, Jobat, Okay. Ito na siya. O, dito siya nagkato kay San Jose. Anay ka bala? Ay pamatian kong iya ginapangamuyo. Di ako mapisto. San Jose. Santos nga butanan. Pamatii ako. Kag buligi sa pagpangamuyo nga mapatawad ang akon sala. Sabtong ko bala siya. Bilugon ko tingog ko. Ano ang sala mo, anak?
Ano ini? Matuod bala ini? Nagsabak sa ako ng Santos nga si San Jose! Milagro! Milagro bala ini! San Jose! Nakasala ako sa akong asawa! Permi lang ako nagasugal! Nagakadto ako sa bar kada Sabado sang gabi. Kag pirmi ako nagalantaw sang bull. Ang mayo pa ang kwarta mo nga ginakadto sa bar. Ibili na lang sa akon tilan. Kagang imo nga magasin sang bold. Kwao mo to sa inyo balay. Kay akon sunogon. Oh, bakal nautan Alvina. Kadami isang akong kalubay. Kadalag ko. Pilang isa, oray? 40. 40? Uy, kamahal gidhaw. Sa isa ka adlaw, tag 15 lang ni eh. Sang isa patuya ka adlaw. Kay balo ka Alvina. Tagasaka man ang gasolina kada adlaw. Ay nga ahaw, ano ginabunyag mo sa imo utan, gasolina? Amo gani. Pero ang ginabakal ko sa matag adlaw, nagasaka man. Natural. Natural man nga masaka man ang akon nga baligya eh. Ati utod lang baklon ko ah. Ay, hindi pwede utdon. Wala sang may mabakal sang utod. Ay nga ahaw, Amo na yan magbakal ang tao sang akon baligya mo. Wholesale? wholesale. Ay, sige na lang gani uray ah. Abi na na, kay baklon ko na lang ina. Ate, ayos ah. Ang talong niya, hindi ka magbakal? Uy, ano ina? Nagalinupad ang mga kaldero kag pinggan? Wow! Patod, nag-inaway naman ang mga asawa nga. Busyo kag busya. Lakas sa kuya! May hubang! Babaydar! Sugaral! Wala sa batasan! May tao nga perfecto haw! Ay, amogid! Wala ka sa pulo sa klase sa kamay! Wala na kita sa tiligangon! Mang babayi ka pa! Babayi pa nga maitog pa kay uray! Hoy, Bosyo! Bosya! Away lang ka mo kung maaway ka mo dira, ha? Hindi lang yun kuya pagdalahiga! Kay nagalabay lang ko dire! Uy, mga animal gid nga mga mag-asawa nga inahuo. Nadalahig pa ko. Ay kung tani, wala na lang ako maglabay dito.
ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio! Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahil sang nagligad, nagsakit gid ang buot ko sa ginhimo ni Mama Marieta nga pagpahalin sa akon. Tungod wala man ako sang ginadumdum nga sala. Samtang simunang naman, sa iya ginhatag ni Ma'am Trining ang budget nila kada adlaw nga 1,000. Kag matunga niya ini. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ako nang matipan sa imo sugod karon, ma'am. Gani ako nang tawgon mo kung may kinahanglan ka, ha? Ay huugali, ma'am. Ihatag na sa ako ng kwarta nga para subong nga adlaw kay malakat ako sa merkado. Dali lang ha. Kay kuhaon ko sa akon bulsa. Ilihog ako tulod sang akon nga wheelchair sa tupad sang bintana para nga masanag. Ate, oo, ma'am. Na, ari ka na sa tupad sang bintana, ma'am? Dali lang. Kay kuhaon ko sa akon bulsa ang kwarta. Ari, 1,000. Amo na ang budget adlaw-adlaw. 1,000 tagsa ka adlaw. Ate, sige ma'am, malakat na ako. Isa 1,000? Ay, tungaon ko ini. 500 lang ang akon ipamakal sang pagkaon namon. Ara, ihatag ko sa imo ang 4 kagatos. 1 kagatos lang ang hawiran ko, para nga may unod ba ng bulsa ko? Uy, sige-sige na ininay. Oo, sige-sige na ina. Kay baan, ginahatag adaan sa ako ng galastuhon sa adlaw-adlaw. Ti, nagatago kuya sang tunga, Baw, kanami kan mag-amo sining kabuhi nato, nay. Hindi na kita pagkulangon, sini. Hindi na Mayorduma na nga daan ako. Amo lang ining sudan nga ginbakal mo? Tahong kag dalo pa ne? Wala ka sang baboy nga ginbakal haw? Hindi na kita magbakal sang baboy, anay Jico. Kag amo man ang manok. Amoy ng siling ni Mama Rita. Makapalain ko no sa aton lawas kung nagakaog kita permis ang baboy kag manok. Amo man ang karne sang baka. Kag amoy na nga tahong na lang kag dalo pa ni ang akong ginbakal Kag sa aton merienda, amo ining pandesal. Kag palamanan naton sang margarin Magkapabusog na ina. Basi magreklamong mga kabulig?
Silinga lang sila nga magreklamo lang sa akon ah. Nakahibalo ako nga nagalibogid ang ulo ninyo kung nga ginpatawag ko kamo. Nakabati ako sang istorya nga nagareklamo kuno nga hindi manamit ang aton sudan. Kag wala na sang palaman nga hotdog ang tinapay. Kamahal na subong sang mga balaklon. Kag nagsiling si Mama Marieta nga magkinot kita. Man gamay na lang ang kwarta nga ginapadala niya para sa aton nga budget sa pagkaon. Kag kung sinong mareklamo dira, pwede na nga makahalin kag magpauli na sa inyo mga balay. Ote, sinong mahalin? Ikaw, Nile? Isyang? Miling? Mahalin ka mo? Hambal lang Hindi ka mo maglungo-lungo dira. Ote, mathag na nga akong ginasiling sa inyo. Ang magreklamo, pwede na makapanghimo sang iya mga biste, kag maglayas. Kung wala man lang isang mahalin, wala sang mareklamo ha. Magbalik na kamo sa inyo trabaho. Ato na sila. Naghalin na sila. Man, wala man gali sila sang mahimo kung akong magpamatod. Husto lang sila nga magkumod-kumod. Kagkaron, wala na sa makontra sang gusto ko nga matabo dire. Ginpatawag ni Munang ang mga kabulig tungod nakabati sa sang sugilanon nga nagareklamo sila bahin sa pagkaon sa sulod sang balay. Ginpasikto sila ni Munang. Kung sino ang hindi gusto sa iya patakaran, pwede na nga makahalin. Sa pagpadayon ko pagid. Ma'am, ari nang imo nga panyapon Ano, ina? Linugaw ini, ma'am. Kag itlog nga malasado. Ano? Nga ang papanyapunon mo ako siyang amo sina. Ang ginakaon ko, jutay nga kanon. Kag ginaling nga unod sang baka, nga ginprito. Kag ginbutangan sang itlog. Kag isa ka baso nga minggo juice. Wala na sang minggo juice sa merkado, ma'am. Abos talaga ako mabakal, Kagdason, kamahal na nga daan subong sang karne nga ginaling. Gani nga amo lang anay inang panyapon mo, ma'am. Hindi ako sina. Manawag ako kay Marieta subonggid. Itunod ang wheelchair ko sa gwa. Dali. Kalain sang panahon subong sa gwa, ma'am. Kabaskog sang hangin. Dumaulan pa gani Buwas ka na lang magpanawag kay Mama Rita Ate sige, buwas na lang ako manawag. Kuha ang pagkaon nga ina. Hindi na ako magpanyapon. Sige na, kuha ina. Ate, okay ma'am Ginatok
tutok ni Ma'am Training ang pertahan ko diri sa kwarto? De, kuya magsabat ya. Papatulog-tulog ko Munang! Dala ako sa CR! Munang! Bala, kaday mo ya. Matulog kuya. Buwas ko lang ikaw ya kadtuan. Ari na ako sa sulod sang hulot ni Ma'am Training. Kapangsot ha. Pero, ara man siya sa iya kama? Nagakatulog? O hindi. Basa ang iya kama? Dira gali siya nagpangihi? Bugaga nga tigulang ni ay? Sa kama siya iya nagpangihi? Ay, buisit! Buisit, gid! Ma'am Training? Ma'am? Gaga nagpangihi ka diri sa kama mo? Munang, ari ka na? Ma'am, basa ang kama mo ho? Nagpangihi ka sa kama? Ay, gintawag ko man ikaw. Pero wala ka makabati. Gani nga nagtulog na lang ako. Kag wala man ako makadumdum nga nagpangihi na gali ako. Ulianon ka na abi mo. Wala mo ako ginabantayan sang maayo. Gani isugid ko ikaw kay Marita. Sa ano ka makapanawag kay Mama Marita? Kay natumba ang puste? Natumba tungod sa mabaskog nga hangin kagabi. Ano? Oo. Natumba ang poste, ma'am. Kag wala gani kita sang kuryente Wala man sang telepono. Tugod malain ang panahon. Gani diri ka lang anay sa kwarto mo matinir, ha? Hindi ka lang anay magwa Kay base kung malatnan ka pa sang virus, ay mabudlay na. Anay ka bala. Kay paliguan ko anay ikaw. Kag pagkatapos, ibalik ko ikaw diri sa kwarto mo. Kag hindi ka ginanay magwa, ha? Sa sulod sa pila ka adlaw. Manawagin ako kay Marita. Wala gani kita sang telepono. Pila ka adlaw pa ina makayo. Gani sunda na lang ako, ma'am, ha? Maaki gani ako? Bayaan tagid ikaw. Kag amo man ang mga kabulig dire, naghalalin na gani sila Ako na lang ang nabilin. Ay, ano? Sa ano matabo, ina? Natakaan sila sa imo mo. Naluoy lang ako sa imo, gani nga nagpabilin ako dire. Apang kun matakaan man ako, mahalin man ko, kag makambang ka na lang pagwa. Magpangita ka sang dugang nga kabulig. Wala na gani sang mapamutsatsa dire. Manatakaan na gid sila iya. Ano abi kay kadamak sa imo klase tigulang mo? May andaman mo lang, ha? Isugid ko gid ikaw kay Marita kung makasugilalon nang ako sa iya. Anong sugiran mo? Hindi ka na gani kagwa dire. Tandaan mo ina, ha? Kag paara nga mag-ayuhay kita, sunda ang tanan nga ginahambal ko sa imo. Oh, Diyos ko. Ano ang natabo? Nga kami na lang ang nabilin diri sa balay. Diin na ang iban nga kabulig. Nga naghalin sila. Kay wala man ako nagaano sa ila. Oh, ginungod bala ni Marita nga pabudlayan ako. Oh, nahadlok ako.
Nahadlok ako diri nga mag-isahanon sa akon kwarto. Nahadlok ako. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na tumataloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong natuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinaslahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe,
Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Diary, tawgala ako kay Nicole, 29 anyos, kagdalaga sa gihapon. Subong, nagatrabaho ako sa isa ka opisina sa syudad sa Bacolod. Madamo sa nagapangaluyag sa akon, bangod siling nila, charming kuno ako. Apang kung paghigugma ang hambalan, medyo malayo pa dira ang akon buot. Kay man, nadula sa akon ang akon first love. 3rd year high school pala ako sadto sa mangin boyfriend ko si Toby. Magulang siya sa akon sang 5 ka tuig. Kag nagatrabaho na siya sadto sa isa ka insurance company. Loving siya kag sweet. Makasiling ako nga mapalaron ako nga babayi bangod nakaangkon ako sang nobyo nga mapinalanggaon kaayo. 3 na katuig ang among relasyon nga duha. Kag nasat-uman ko nga nagliwat ang iya nga batasan. Hindi na siya excited kung magkitaay kami nga duha. Daw ordinaryo na lang. Hindi siya sweet pareho sang una. Agud mahang pa ninyo ang tanan, ari ang akong pagsaysay. Maayo kay nag-abot ka pa. Natubuan na ako sang gamot diri sang hulat sa imo. Sorry lang Wala ko dahil makalakat. Kabigin sugo sa ako ng bus ko. Di hindi man ako makapamaribad sa iya. Ano gali ang ginahimo sang cellphone mo? Mabudlay gid ba lang magtawag sa akon sa makadali lang? Natabuan mo na abi nga wala ako sang load mo. Naubusan ako. Amo na nga naatrasar ako Ute, paano na karon ho? Madali na lang matapos ang last full show. Wala sang kaso. Buwas na lang kita matanaw sa sine. Manyapo na lang kita ka magpauli Kapoy man ako Madama ako sa obra sa office. Amo na lang sinapirming kinasiling mo ya bala mo. Nga kapoy ka. Nga ahaw. Tamaran ka na mag-date sa akon? Ara ka naman. Dali na bala. Sa pensar mo na iya. Nakibado ka na gid nga ikaw lang ang akong one and only. Nga do malayo naman ang mudo mo haw. Kaya na kapag wala nang kahulo hambal dira. Ano naman ang sala ko? Maayo kay nakahibalo ka nga may sala ka. Ano gani? Naupod ng akong tudlo sa pag-text sa imo. Apang wala ka gidya nagasabat. Ina. Nagubang cellphone ko Ano? Nagubang cellphone mo? San o pa? Kahapon pa. Di nga wala kay mapahibalo sa akon haw. Kung tani, wala na kuya magsagad sang text sa imo? Wala gani ko naman sang cellphone. Pero napakaayo ko na ato Kag buwas, pwede ko na gani ato nga makuha. Abi, buwas ka na lang mag-text sa ako Kay bisan, hasta mag-aga pa kita nga mag-text sanay. Okay lang na sa akong sweetheart Basta, hasta mag-aga. Okay basta ikaw Love you, sweetheart.
Ba? Si Dina? Ang manghod ni Toby? Tawagon ko siya. Dina! Ay! Nang Nicole? Ikaw gali? Wala ka pa klase? Ay, wala pa nang. Dina, nakaayo na ba lang cellphone ni Manong mo, Toby? Ha? Nga anang haw? Naguba ko ng cellphone niya. Kagin pa kaayo pa kuno niya. Daw wala man magubang iya cellphone. Kagbisan maguba pa. Duha man ang iya nga cellphone, Ha? May cellphone pagid siya nga isa? Oo nang. Ang dumdum ko gani. Kung ikaw ang iya ginatiksan. Kay kadugay siya kaayo kung mag-text. Oo, matuod. Sige, Dina. Mauna na ako. Oo nang, Nicole. Wala magguba ang cellphone niya? Kagduha pa kabilog? Kuna mo. Sino ang kinatiksa niya? Urasan mo lang lalaki ka. Urasan mo lang. Sinagid mo lang patihan mo. Ako akong si Dina. Isa lang cellphone ko. Kagkahapon ko na atugin pa kayo. Kagkagabi, magintext na ako ng kliyente sa insurance. Kagamo ito nga nakita ni Dina. Toby, basta nagasugid ka sa matuod Nagasugid gani ako sa matuod. Promise. Ginsukmatan ko si Toby sa ginsugid sa ako ni Dina. Apang suno sa iya, isa lang cellphone niya. Kag kliyente niya ang ginatiksa niya. Kag ako naman, nagpati sa ginhambal niya sa akon. Sa pagpadayon ko pagit. Ay, Elaine. Nabatyagan ko nga nagbago na gid si Toby. Pamatsyag ko. Doon sa may ginatago siya sa akon. Kag malaka na lang siya nga nagapakikita sa akon. May best pa gani nga, hindi siya makaulpot sa amon date Ay, Nicole. Kung magamo sinang attitude sa boyfriend mo, patod, may iba na siya ginbulos sa imo. Elaine? Arayaw. Hindi ka bala maghambal sa amo sina? Mapatay ako kung madula sa apon si Toby, Elaine. Ay, Nicole, nagpamangkot ka sa opinion ko. Pwes, amoy nang sabat ko sa imo. Ihanda mo ng kaugalingon mo. Kibasi kung magsamo ang imong luha kag sipon. Nagapati ako nga masako lang siya sa trabaho niya. Hindi siya maluyag nga may masawayan ang boss niya sa iya Amoy na nga ginasubsob giniya ang ulo niya sa trabaho. Ay hindi, kuya magpatis na Nicole Best friend mo ako. Hindi ako maluyag na maghibi ka. Gani ko na ako sa imo. Bantayan mo siya sang maayo. May milagro gid siya ang ginahimo. Nagasalig ako kay Toby. Ginahigugma ko gid siya. Kag handa akong magpakasakit para sa iya. Kag siya? Handa man mala siya magpakasakit para sa imo? Palangga mo siya, pero palangga ka mabala niya? Elaine, please. Nicole, gamitang utok mo. Hindi siya nagpadako sa imo, no? Gani wala sang rason nga buhaton ka niya nga do sa hampanganan lang. Tanawa, permi ka na nagahibi. Maayo bala ina? Sumpaa siya. Kag ko nagapati ka sa hiwit, pahiwiti siya. Nasakitan ako sa ginsiling sa ako ni Elena. Ang akon kaisipan, nagkahambal nga husto siya.
Apang sa mga hulag nga ginapakita sa ako ni Toby. Nakahibalo ako nga may kamatuoran na ginasiling ni Elaine. Apang ang akon kasing-kasing nagapamatok nga magbaton sina. Ay, ginapangamuyo ko nga kung tani. Nagsala lang si Elaine. Nagsala lang siya. Madamo ka pa ba na sa Balaklon? Jutay na lang Babakal na lang ako sa regalo para sa akon hinablos. Birthday niya sa madason niya si Mana Kag-invited kita sa party niya. Ate, okay Ay, uy ate, ano mga pinamakal mo? Dali. May nga aman. May katuan lang ako sa makadali. Ato na siya. Ano pala natabo sa tao ka ato man? Kag sinong nakita niya, nga hinali lang siya nga naghalin. Kaginhatag ang pinamakal ko. Sundon ko siya. Wala na siya. Natula siya. Kaya, sa diin siya nagkaduman? Ato siya gali. May kahambal siya nga babae. Sino palang babae nga inaman? Hulaton ko na lang siya diri Ato, naghali ng babae. Kag si Toby, nagbalik na. Nag-apas ka, Gid? Kuhan, natingala lang ako. Kung nga naglakat ka sang hinali. Sinong babae nga ato? Isa ka kliyente sa insurance tadali na, mapauli na kita. Kaon na. Ikaw na panghaga diri sa kantin, tapos wala kayo nagkakaon? Ay, Elaine, hindi madulas sa akon kaisipan ang babae nga nakita ko nga ginpalapitan ni Toby. Ampot ko apang kalain sa pamatsyag ko. Ang masiling ko lang, kalimtin na lang si Toby. Kadamo pa dira sang lalaki. Hindi ko mabuhat, Ina Elaine. Nasakitan ako. Nasakitan gid ako. Kag pamatsyag ko, nasapapatay ako. Sige. Magkaon ka na. Karon na lang naton hambalan ang butang nga ina. Basi matuod kung kliyente rang niyang babae nato. Day, pagwa naton dito sa opisina. Opdan mo ako sa mall, ha? May baklo na ako, Si Toby, As usual. Masako sila subong sa opisina nila. Bangod may ginalaga sila nga production, Amo gali. Oo. Opdan mo ako? Of course, best friend. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga
Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, in punto alas 5 ng takna sa hapon. Maying hapon mga kabombo Negros Occidental, Siyudad sang Bacolod, nag-apply na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Martes, sa Nobyembre 2, sa tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa Christmas countdown, 53 dias na lang ang nabili na Pasko na. Kagaron, mga kabobolito na kita sa aton nga mga headlines. Mga pulis nga nagabantay sa mga sementeryo sa Bacolod Kadungan sagtig kalalaga. Wala sa American Fiskar nga bladed weapons. Bulak nga ginhanda sa mga vendors para sa tigkalalag na ubos man bakal. Supply nagikan sa Metro Manila, labi nga nagsaka ang presyo. Pagtukod sang bago nga sementeryo sa Bacolod ginasuesyon kay Mayor Alfredo Benitez. Pila ka mga eskwelahan sa Western Visayas wala pa nakapatigayon sang klase bangod sa halit sang Bagyo Paing tinalikdan nga semana. Halos tanan nga mga estudyante sa Andres Bonifacio Elementary School 1 nakareport na sa classroom Kadungan sa pagsugod sang full face-to-face classes subong nga daw. School supplies na ginbakal sa Bacolod City Government nag-abot na, ipanagtag naman sa madali nga panahon. Kagkaroon mga kabombo, lito na kita sa Baritalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagako naman si Bombo Ponce Espino, generally peaceful ang pagsaulog sa All Saints Day sa siyudad sa Bacolod Sanoa sa Chiefs of Operations sa Bacolod City Police Office. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, wala sa reported insidente sa sulod sang patio sa siyudad sa Bacolod. Suno kalyada dako man ang pagpasalamat sini sa mga pumulyo nga nagkooperar man agud mapabilin ang kalinong kakatawhayan sa pag-obserbar sa All Saints Day. Suno diri mayroon man sa ginkonfiskar ang pila ka mga ginagamit sa pagpaninlo sa patio kaangay sang sudsud. Ginpahayag man sini nga wala sang nagpamalibat bangod ginapaatagan sa mga kapulisan kung nga hindi ini mahimo nga dalon sa nasabit ako nang nasabit nga bagay bangod adlaw na ini sa pagduaw kag ini na dapat magdala sa mga nasambit nga bagay. Ginpasalamatan man ni Liada ang tanan nga mga force multipliers nga nagbulig man sa mga kapulisan nga magpabilin sang kalinong kagatawhay. Gipagban nga tubtob sa Nobyembre 4 ang deployment sa mga kapulisan apang magalibot lamang ang maini sa mga sementeryo. Kalabanan siya na pang namon na kuha sa puno ang mga tools nga ginagamit pra nila na magtinlo o magtinlo sa mga pantyon nila, especially ng sudsud mga amusina, so tigin story gin taman in pension taman sa ila. Ang kabahin sang pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Chief of Operations sa Bacolod City Police Office. Samtang bisa nagdoble ang presyo subong ating kalalag na ubos man ang ginabaligya nga bulak sa mga nagarenta sang flower shop sa likod sang Bacolod Arts and the Youth Sports Center. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Lindsay Salazar, nakabawi sila bangod na ubos ang ginbaligya nila kahapon apang nagdugang sila order bangod ginalauman naman nga may mabakal pa subong nga adlaw. Suno kay Salazar ang presyo sang bulak kahapon kag subong ang pareho lang man apisar nga ang presyo sang gin-deliver nga bulak ang mas mahal kung ikumpara sang gin-deliver sang Domingo bangod tuma nakajutay ang supply. Sunod diri ang presyo sang bulak nga gin-order nagikan sa Dangwa ang nagtriple na ang bilis sini. Ginpahayag man sini nga ang sadto nga 350 pesos nga bilis ang isa ka tatlo ka stick sadto mabakal sa 100 pesos apang sa karon ini ang ginabaligya nasa 50 pesos kada stick. Antes ang pandemya ang isa ka box ng bulak ang mabakal sa 7,000 pesos apang sa karon ini ang mabakal na sa 20,000 pesos. Ginalantaw ni Salazar nga nagtriple ang presyo sang bulak bangod kulang ang supply kag nagjutay man ang nagatanom sang bulak sa Benguet bangod man sa epekto sang pandemic. Ginpahayag man sini nga mas ginapili nila nga magkuha sa Benguet sang supply sang bulak bangod mas barato ang makuha nila sa shipping. Triple gid kay niya sa ordinary iwan lang doble gid 350 lang ni ang ordinary kay subong 700 doble gid siya ada dosena kay ni 300 lang siya pag regular may subong yan nagsinsin ang isa ka stick tatlo ka stick 100 subong yan tatlo ka stick mo yan naghimo na 150 katag 50 na siya ang stick. Nabatian si Lindsay Salazar nagabaligya sa bulak sa likod sang Bay Center.
Igasuhestyon ni former Congressman Kaganay Bacolod City Mayor Bonico Puentevilla kay Mayor Alfredo Benitez nga magtukod sa bag-o nga sementeryo sa syudad bago naluoy ini sa sitwasyon sa Burgos Public Cemetery. Sa interview sa Bombo Radio kay Puentevilla, nagaplano sila ni Councilor Calao Puentevilla kabag istorya sa kay Benitez tuhoy sa pagtukod sa bag-o nga sementeryo sa syudad. Nagalaw maining mapanami ang Handumanan Public Cemetery. Samtang sunod sa alkalde madauman sang nagpadulong sa Rolling Hills Memorial Park sumugod sang Lunes kay ginaluman nga mapaganhagan na ini sa subong adlaw. Sunod saya 3 ka adlaw nga may ginpadagan nga misa kada alas 8 ang takna sang aga sa Rolling Hills Memorial Park. Ginpasalamatan naman ni Puentevilla ang maayo nga tiyempo malin sa Oktubre 31 apisar nga naglabay pa si Bagyo Paeng. Burgos hindi magwanta na da. Kung ako eksakto na isaylo naman sa iban nga lugar ka patahumontong ang paglao ang Handumanan gali pagwapo naman kay daw ka hindi bala na pabayaan. So simpo naman ni Mayor Albi kada mo plano maybe one of them should be may public cemetery pagid nga lain. Kabahin sa pagpag former Congressman kag Anay Bacolod City Mayor Bonico Puentevilla. Ginaulat na lang sa Regional Office ng Department of Education Regional Office 6 ang department order nagikan sa Central Office sa Department of Education nga nagamando sa pagpatuman sang optional nga pagsuksok sang face mask sa mga estudyante. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Hernani Escolara Jr., Public Information Officer sang DepEd Regional Office 6, mag-umpisa na ang 4,048 nga public school sa rehiyon sang full face-to-face classes subong adlaw Nobyembre 2, apang magluwas na lang sa probinsya sa Antique nga nagpagawa sa executive order sa suspension sa mga klase sa sulod sa isa ka semana bangod sa epekto sang Bagyo Paeng sa nasambit nga probinsya. Suno kay escolar bangod sa epekto sang Bagyo Paeng mahimo ang Department of Education sang pamaagi agod nga hindi man maapektuhan ang pagtuon sa mga estudyante. Sunod rin nga kadapat gid nga mapatuman ang pagbalik sang face-to-face classes kag kung mayara sa mga eskwelahan nga hindi pa makapatuman sini dapat magkuha sang clearance sa Regional Office ng DepEd kag agud man mapahibalo ang Central Office sang ahensya ang nasambit nga eskwelahan ang hindi pa mahimo makapatuman sang full face-to-face classes. 2,051 man nga mga eskwelahan sa rehiyon na nagpatuman na sang face-to-face sumalin pa sang Oktubre 18. Samtang mayara man sang 1,997 ka mga eskwelahan nga ginbuligan sang Regional Office agod nga makapatigayon na sang face-to-face classes. Suno kay escolar sa karon ipatuman sa gihapon ang existing order samtang wala pa sang bag-o nga DepEd order para sa pagsuksok sang face mask sa sulod sang eskwelahan. So kung ano man ang nila nakaschedule yung mga activities sa schools nila, kung exam week man nila or typical class days, dapat no ang aton nga mga learners na magkabalik kang gidya Bombo Ervin sa 5 days in person classes. Meaning no kiti kumatandaan sini naton the past months during the transition period may ara pa kitaya sang blended learning kag may man sa schools nga nag-offer no sang distance learning pagani sadto, but those schools no especially sa public schools na nag-transition na to the blended or the 5 days in person classes. Nabatian si Hernani Escolar Jr., Public Information Officer sang DepEd Regional Office 6. Halos tanan nga mga estudyante sa Andres Bonifacio Elementary School 1 ang nakreport na karugan sa pagsugod sa full face-to-face classes subong adlaw. Sa interview sa Bombo Radio kay Lolita Cabahog, ang school principal sang Abis 1 nagaparayon na ang ilang face-to-face classes kung sa rin halos tanan sang ilang estudyante ang nagbalik na sa eskwelahan. Ang Abis 1 mayroon sang 1,377 ka mga enrollees kag ini ang nagikan sa barangay 4, 5, 6 kag 7 sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Cabahog, agud may magamit nga classrooms gintunga nila ang library sa agud nga magamit sang grade bangod sang isa ka classroom ginhimo nga isolation bilang kabahin sang pagsulundan sang nagapadayon sa face-to-face classes. Gipag sang school principal nga ginsiguro sa mga manunudlo sa Abis 1 nga ginhanda ang mga classrooms agud nga mangin komportable ang mga kabataan kag mayarman sang antad ang mga bangko agud naman siguro nga ginasunod sa gihapon ang department order batok sa COVID-19. Mayroon naman sa average nga tanatay 840 ka mga estudyante ang tagsa ka classrooms
Suno kay kabahog, mayroon naman sang classrooms nga ginpadalom sa minor repairs agud nga magamit man sa mga estudyante. Samtang wala naman ginpanugutan sa school principal nga makagwa ang mga estudyante sa tion nga magpanyaga gani ginapabalo na ang mga estudyante sang palanyagahon kasubong man ang mga manunudlo. Gipagman sang school principal nga ang school canteen bukas naman kay wala sang junk foods nga ginabaligya. Wala man ginpanugutan ang mga estudyante nga magbalon sang junk foods kag soda drinks. Suno kay kabahog manunudlo ang marabat sa tion nga may makita ini nga nagabalon sa junk foods sa eskwelahan. Pero so far, subong kay gumong kundi last year, pandemic pa, ano ko na nga daan, estimate ko na ang maximum nga enrollment. So that's why daw wala kami tanto na budlayan. Kay, for example, kulang chairs. Ginbutangan ko gidya kada classroom 45 mo. Si Lolita Cabahog, ang principal sa Andres Bonifacio Elementary School 1. Gin-deliver na sa Bacolod City National High School ang mga school supplies nga igapanagtag sang city government sa mga estudyante sa preschool kag public elementary school sa syudad. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Councilor Al Victor Espino, Committee Chairman sang Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod, gin-unload na kaina sang aga ang mga schools nga sang Lunes sang Lunes pa kuntani i-deliver apang wala sang opisina bangod piyesta opisyal kag wala sa mga inspeksyon nagikan sa Government Services Offices nagikan sa syudad sa Bacolod. Suno kay Espino na inform naman sini ang Assistant School Division Superintendent sang DepEd Division of Bacolod City. Ginpabugal man sini nga on time ang pag-deliver sang school supplies kag nakahingabot sa gintalana ang pagbalik sang full face-to-face classes subong adlaw Nobyembre 2. Ginkalipay man sini nga natuman ang commitment sang syudad nga mahatag sa tion sang kinahanglanon sang mga estudyante ang school supplies. Ang mga school supplies ang natalana ay panagtag sa 74,000 ka mga enrollees sa preschool tubtob sa grade 6 sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag man ni Espino nga tinguhaan sini nga subong nga tuig mapatemprano ang bidding process agud nga sa unang adlaw sang klase mahatag na ang school supplies para sa masunod nga tuig. Ang ginakalipay na sa evolution pag sa mong programa nga ang aton nga commitment pag sa ita ka ordinansa sang Sangguniang Panglungsod naging fundingan sang aton nga administrasyon sa idalom ni Mayor Albi Benitez tanan sang 64 naton ka mga estudyante makapaton kit kag tagsa nila ka school supply. This is from preschool up to grade 6 sa Bombodan. Okay, sige. Nabatian si Bacolod City Councilor Al Victor Espino ang chairman sang Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod. Samtang ginahulat pa sa Bacolod Police Station number 7 ang autopsy report gikan sa Crime Laboratory sa Negros Occidental Police Provincial Office kasubong man ang resulta sa paraffin test kag ballistic examination sa armas nga gingamit ni Patrolman Val Yansing nga nagtaliwan sa Oktubre 30 matapos ginaligar na tiruhan ang iya kaugalingon sa Purok Punay, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Nakita sa sulod sang kwarto nga nagahimo si Yansing sa iya nga mapagkabutang para kuntani sa iya nga augmentation sa Ibi Magalona Municipal Police Station sa Fiesta Minatay sa aksidente nga naglupok ang armas nga iya ginauyatan. Ginantaw sa autoridad nga posible nga ginatinluan sa biktima ang armas utang ka aksidente nga naglupok. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station number 7 nga sa karon wala pa ang resulta sa nasamit nga examination kag kun magwa na diri madeterminar kun iya gid man kaugalingon nga armas gigamit kag wala sa foul play o kon purely accident ang natabo. Sabay naman sa Philippine National Police ila pa ginabalidate ang investigasyon sa Police Station number 7 kag nakapasa na sa Bonilla sa mga requirements kapon agud nga ma-examine kung aksidente gid man ang natabo. Sunod diri indi service firearms ang gintunan kag aksidente nga nakatiro o kon nakatiro si Yansing kundi iya nga personal nga kaugalingon nga armas. Ini magod nga naga-training pa ini kun tani agud makaangkon sang service firearms. Ginatag naman sa station commander nga malayo nga suicide ang natabo bangod. Kung tuyo sini nga otason ang iya kabuhi wala na ini kung tani napadulong pa sa banyo agud nga luwason kag bulungon ang iya kaugalingon. Si Yansing ang naigo sa Joe kag naglusot sa iya ulo ang bala. Nagapanawagan ini sa mga nagapalapta nga naghikog ang biktima nga respetuhon ang kamatayon sang pulis. Suno kay Bonilla sila ang nagaparingwa agud nga makahatag sang gasolbaran sa kamatayon ni Yansing. Actually, waiting kita sa result sa request natin sa autopsy report sa crime laboratory sa Nokpo, no? Di nag-request man kita sa paraffin test
kada ballistic examination sa armas nyo na gingamit sining during the incident na natabo na sa iyang paninalay. So, as of now, may paning resulta. Ang kabayan sa pagbayag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 7. Samtang ginluthang sang kinalaga riding tanding suspects ang 58 anyos nga lalaki nga nagasakay sa motorsiklo sa Dalan Araneta, Barangay Tango, Bacolod City pasado alas 12 kaina sang udto. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radyo, ang biktima ginkilala kay Jerry Gasindo, 58 anyos, residente sang Lizares Extension, Barangay 40, Bacolod City. Suno kay Gabina Hunyo, isa sa mga nakakita sang insidente, nagapungko sila sang iyang mga kaupdanan kag nagapasilong bangod nagainulan sang nakabatiini sang tatlo kalupok. Iya nakita ng biktima nga natumba sa ginasakyan sini nga motorsiklo, samtang nakitaan man sini ang duha ka mga persona nga nagangkasanay sa isa man ka motorsiklo. Sunod sa iya ang backrider ang nagasuksok sang itong nga jacket kag nakitaan sini nga siya ang may ginsulod sa iya nga bulsa. Sa ulo ang igo ni Gasindo, nakitaan sa crime scene na duha ka basiho sa ginahibalo pa nga sahi sang armas luthang. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan. Sulitan na ako pasilong kami ay may lupok tsayha yung kumagani naglaaw ko daho ikatatlo nga lupok kumunto na kita ko na dang tao nga nahulog na sa iya nga motor kasi nang yang motor naglakad-takad to dito nakakita kami ng single nga motor ga kasanay ang naulihi mo nang jacket kada may ginsulod dire sa iya ano yo pero hindi naman nakita ang itsura. Nabatian si Gabina Hunyo, isa sa mga nakakita sang insidente. Dako pang isa ka street level individual nga ginpagayon sa nga bypass operation sa Bago City Police Station sa Proxam Pagita, Barangay Poblacion, Silay City, Negros Occidental. Ginkilala arestado kay Jimmy Dioso, 32 anyos ka residente sa nasabit nga lugar. Nakuha sa paginakop sa niyang 11 ka masasay sa suspected Cebu nga may kabugaton nga 1.5 grams ka nagbalor sang 10,000 pesos. Nakaunog na ini sa Bago City Police Station kag natalana nga pasakaan sang kaso kapag lapas ang RA 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang arestado man ang 40 anyos nga lalaki matapos makuhaan sa armas utang sa Purok Ico, Barangay Karawaan, Cadiz City, Negros Occidental. Ginkilalang sospetsado kay Richard Gimbaliga, wala sang trabaho kay residente sang MAV, Barangay Purisima, Manapla, Negros Occidental. Santo sa investigasyon sa Cadiz City Police Station, samtang nagabantay sa dalagan sa traffic enforcer sa syudad sang Cadiz, kung saan naglabay ang sospek kag sanggin pa parahan kung saan nagpalagyo iniya. Gilagas ini sa mga traffic personnel sa Cadiz City Police Station sakay sa police patrol nga nagresulta sa pag-aresto sa sospek. Samtang nagapregan sa investigasyon ang traffic personnel sa Cadiz City Police Station, ginako sang sospek nga medala ining armas nga wala sang nagakaigo nga dokumento. Ginrikisa man ini sang traffic personnel sa isa ka unit nga para ordinance .45 caliber pistol, chrome, isa ka unit sang 45 magazine, 8 kabilog sang live ammunition, isa ka black holster, isa ka sling bag, kagyabe sa motorsiklo. Nakahunong na ini karon sa Cadiz City Police Station kag natalana nga pasakaan sa nagakaigo nga kaso. Samtang sa balita international, sa South Korea, ginpatuman ang lockdown sa kabugusan nga South Korea nga nagadumili sa pagpatigayon sa mga festival kag iban pa nga mga pagtililipon tubtob sa Disyembre 12. Ang mando ang ginpapanaog ni South Korean President Yoon Suk Yeol kasunod sa nagluntad nga stampede sa ginpatigayon nga Halloween sa Itaewon, Seoul, South Korea sang Sabado. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay international correspondent Celestino Borlan Mercurio Jr., tumandok sang Barangay Punta Taytay, Bacolod City apang 6 na katuig nga nagapuyo sa Busan, South Korea. Ginpahayag sini nga halos tanan ang nakibot sa nagluntad nga insidente. Ang Itaewon sunod diri sa multicultural commercial area kung sa diin ginabaligya man ang madamo nga mga international products. Ginalantaw ni Mercurio nga tuman ang pagdagsa sang tawo sa makitid nga lugar bangod karon lang liwat na kapatigayon sang Halloween celebration makaligad ang duha ka tuig nga COVID pandemic. Patag sini sa masami nga foreigners ang nagapatigayon sang kaangay nga selebrasyon bangod Setyembre ang pagsaulog sang tigkalalag sa South Korea. Bangod sa tuman kadamo nga tumalambong na puno ang lugar kag tubtob pa sa guwa sang street ang mga luyag nga makasaulog sang Halloween party. Apang bangod sa slope o kondulhugon ang makitid nga street, ginalantaw nga sa pagkatumba sang mga persona nga yara sa ibabaw gani ang mga ini ang kaangay nga nagdomino effect kag nagkalapintala na ang mga yara nasa idalo.
Bangod nga weekend, wala naman gilayon nakasabat ang rescue unit kag nadugayan antes makaresponder nga nagresulta sa madamo nga mga napilpilan kag wala makaginhawa. Nagdangat na sa 154 ang patay samtang 149 naman ang pilason bangod sa insidente. Kalabanan naman sa mga biktima ang mga minor o kanang mga minor de edad gani ang insidente ang ginpaanggid sa paglugdang sa isa ka barko sa South Korea sang tuig 2014 kung sa din kalabanan sa mga napatay ang mga estudyante. Ginapakamaayo ni Mercurio nga wala sang katapo sa Filipino community nga nalakip sa nasamaran kag napatay. Gilun man nga nagpatigayon sang investigasyon ng mga kapulisan kag Senado sa matuod nga kabangdanan sang stampede, partikular na nga may nagagwa nga huring-huring nga may nagagamit sang candy drugs kag amo ang natumba nga nagresulta sa trahedya. Bangod sa lockdown sa pagpatigayon sa mga pagtililipon, nakanselar man ang plano kung tani sang Filipino community nga magpatigayon sang selebrasyon, may kangtanan sa Tigkalalag kahapon. Subong ang presidente namon nag-announce na nga magpaiway sa mga pista para hindi na magtabo ang mga trade nga amo na magdamon tabo kay tungod gina-preserve din nila tani ang mga lives nila mo kay dito Friday ang population tayo subong nag-crackdown na hasta sa December 12 nabawal gid ang mga munang mga pasyon. Nabatian si Bombo International Correspondent Celestino Borlan Mercurio direkta sa South Korea. Sa katapusan nga balita sa lawasang pungsod sa Estados Unidos sa ginpahayag sa isa ka Pinoy nga nakabase sa Houston, Texas, USA nga normal lamang adlaw ang Estados Unidos adlaw sa Estados Unidos ang November 1 All Saints Day kag November 2 ang All Souls Day apang mas ginabantayan sa mga kabataan October 31 nga adlaw para sa trick or treat. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Emilio Tico, Bombo correspondent direkta sa Houston, Texas, USA. Regular working days lamang dito ang October 31 tubtob November 2. Suno kay Tico, sa nasabit nga piyesta may klase kag may obra ang pumuluyo sa Estados Unidos. Kag ginpagman sini nga ang mga tao dito ang mga workaholic kaugala na sang tion para nga magluto sa mga kakanin kaangay sang ginahimo sa Pilipinas. Sunod diri masadya lamang sa October 31 bagod ang bata kag ginaupdan man sa ginikanan nga nagasuksok sang Halloween costumes samtang nagalibot sa komunidad agud nga magpangayo sang dulce. Samtang wala man nagabisita ang mga Amerikano sa ilang minatay kon Nobyembre 1 bagod bisan ang oras nagabisita sa ilang mga minatay. Nagapakalinong man ang mga Amerikano nga isa tion sa Nobyembre 1 ini kangay sa Pilipinas sa karamaan nga nagapadulong sa patio agud nga magsindi sang kandila sa ilang mga minatay. Odriya sa amon ang wala so ang paski sa 31 man din may klase gid siya waya da diya sang sang pikita biton ang November. So ang lang gid ang pinakasadya lang na din nga ginaselebrar sa isang tanan isang October 31 which is ang Halloween costume night. So amo na diya sadya sa Amerika kay ang kadabalaya ginapilahan sa mga bata nga excited gid makabaton sa mga. Si Emilio Tico, ang Bombo correspondent direkta sa Houston, Texas, USA. Mga Bombo, antes kita magtakop, ato na panubalikan ato sa mga headlines, mga pulis nga nagabantay sa sementeryo sa Bacolod. Karungan sa Tigkalalag wala sang may na-confess carga bladed weapons. Bulak nga ginhanda sa mga vendors para sa Tigkalalag na ubos man bakal. Supply nagikan sa Metro Manila, labi nga nagsaka ang presyo. Pagtukod sa bago nga sementeryo sa Bacolod, igasosyon kay Mayor Alfredo Benitez. Pila ka mga eskwelahan sa Western Visayas wala pa nakapatigayon sang klase bangod sa halit sang bagyo paing tinalikdan nga simana. Halos tanan nga mga estudyante sa Andres Bonifacio Elementary School 1 nakareport na sa classroom kadungan sa pagsugod sa full face-to-face classes subong adlaw. School supplies sa gibakal sa Bacolod City Government nag-abot na ipanagtag naman sa mas madali nga panahon. Mga kabombo, inyo nabatayan ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga adlaw sang Miyerkules Petsa 2 sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 53 dias na lang ang nabilin. Pasko na. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Aga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagkapasalamat sa papura pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent over all over one sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag starbe na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Reports Afternoon Edition. Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis. Kaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tiguro obligasyon sang tawo. Kung naton lang pamalandungan kag talupangdon,
Masyado gid kalipot sang aton tinion. Ano ba lang aton dapat pangamanan? Ang aton padulungan o kon magpadamo sang aton sinuptan. Adlaw-adlaw nga kaskas kag tinuig nga nagahimakas. Igot na mamulalungan, nagahinunod na gali ang aton niladlaw sa kalibutan. Suno pa sa balaan nga kasulatan, karon nga nabasahan mo initanan, amoy ning akon masiling sa katapusan. Magtahod ka sa Dios kag tumanang iya nga sugo, kaya mo ini ang katungdanan sang tagsa katawo. Kaguntati ang pagpasilabot sa kabuhi sang iban, agod magmataway ang imo pagtaliwan sa kalibutan. Ang ini nga pangunahunag pananawa naging padala ni Andy Hunyo sang Barangay Andumanan, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hand. Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition. Subong adlaw sang Miyerkules, petsa 2 sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2022. Kag subong adlaw no ginasaulog ang All Souls Day. Para sa aton nga Christmas countdown, There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. mayara na lamang kita sang 53 days to go before Christmas.
Kag sining hapon ninyo anay makaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, labi na sa mga nagatutok sa 630 kHz sumalin na sign on tubtub sign off. Kasubong man sa mga nagamonitor no sa aton nga Facebook Live, sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod, kag sa mga nagatutok man sa aton nga live stream sa YouTube no, sa aton nga YouTube channel, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa aton nga mga headlines, sa nagapanguna naton nga mga balita lokal, nangin generally peaceful no ang pagsaulog sa All Saints Day kag sa All Souls Day diri sa syudad sa Bacolod, although wala pa man nagtakop no ang subong adlaw apang santo no sa assessment sa Bacolod City Police Office, generally peaceful no ang especially kahapon ang pagsaulog sa Tigkalalag. So far wala sa may na-report nga insidente sa sulod sang patsyo no, wala man sa may mga na-confiscate bala nga mga patalo, mga ilimnon, mga ginadumilian nga mga butang sa sulod sang patsyo. Kag no, pisar nga nagadoble ang presyo sa mga black loan, especially sang bulak sini nga Tigkalalag, naubos man ang mga ginabaligya nga bulak no sa mga nagarenta sa flower shop didto sa likod sa base center. So aton pagachekero no dugay ang dugang pagid nga sitwasyon man sa mga patsyo diri sa syudad sa Bacolod, kag ang sitwasyon man no sa dalanon diri sa syudad sa Bacolod kaya nakabatsyag kita sang pag-ulan sining hapon. Although nga ining si Queenie no, low pressure area na lang siya kag ano na nang kumbaga ano lang nang mahinay man lang no, kag hindi man consistent ang pag-ulan nga ato na nabatsyagan. Di aton man checkeron kung kamusta no ang nangin assessment gid sa kapulisan sa aton mga otoridad sa subong naman yang adlaw no sa pagsaulog sa All Souls Day. Samtang subong man nga adlaw no nagbalik na ang uko na ginimplementar na ang full face-to-face classes diri sa pungsod Pilipinas. Diri sa Negros Occidental no, wala sang may nagpa-exempt nga eskwelahan nga nag-request nga hindi sila maka-implementar sang full face-to-face classes. Halos tanan sa mga estudyante diri sa syudad sa Bacolod kasubong man sa probinsya sa Negros Occidental ang nagbalik na sa ilang mga buluthuan. Dugay aton man checkeron sa mga reports nga natipon ni Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol ang tuhoy sa lalaki nga ginlabo sa may syudad sang Himamaylan, kag checkeron nato no kung kamusta nga sitwasyon kung nadulaan gid ini sang kabuhi. Kag lalaki pilason man matapos ginluthang sa banwa sang Kanduti. Kaina no, patay man ang 53 anyos nga lalaki no, nagasakay ini sa motorsiklo matapos nga ginluthang sa ginaligara riding in tandem suspects dito sa may Dalan Araneta sa Barangay Tangob no, kaina pasado alas 12 sa udto. Kumpirmar na sa Station Commander sa Bacolod Police Station 8, may confirmation na nga nadulaan gid sa kabuhi ining 53 anyos nga lalaki nga sa aton initial nga information ginkilala kay Jerry Gasindo no, residente sa Lizares Extension sa Barangay 40 diri sa syudad sang Bacolod. Sa ulo gid nga daan no ang igo sa nasambit nga lalaki. Sa balita nasyonal, ginpaidalom ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang apat ka mga rehiyon sa idalom sa state of calamity. Ginpaidalom ni PBBM sa state of calamity ang apat ka mga rehiyon diri sa Pilipinas, lakip na no ang Western Visayas. So Western Visayas, ang Calabarzon, ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kag ang Region 5 o kon ang Bicol. 6 months maga-take effect ining nasambit no nga state of calamity. Isa idalom sa state of calamity ang local governments ka mga private sectors sa nasambit nga mga rehiyon ang sarang no nga mahisten ang ilang mga rescue, recovery, relief kag rehabilitation efforts kag maka-access man sa mga appropriate funds, mga pondo para direkte mangin kontrolado man ang mga presyo sa basic needs kag mga prime commodities sa nasambit nga mga rehiyon.
Samtang apisar no nga full implementation na sang face-to-face classes, subong adlaw may pila ka mga buluthuan, may pila ka mga eskwelahan diri sa Pilipinas nga wala nakatigayon, no? Wala naka-implementar sa nga 100% gid nga pagpabalik sang ilang nga mga estudyante bangod sa kakulang sa nga classroom. Especially nga mayara pangadaan sang pila ka mga buluthuan nga ginbaha gid bala no kag naguba gid ang mga classrooms bangod sa paglaslas ni Typhoon Paeng. Samtang nagpagwa to no kahapon sa statement ang Department of Education nga optional na lang no ang pagsuksok sa nga face mask sa mga estudyante nga magapadulong sa mga tagsa-tagsa ka mga eskwelahan. So santo no sa executive order man naging permahan sang presidente nga ginhimo na sining optional ang pagsuksok sa nga face mask sapang may yara no sa nga grupo sa DepEd man nga hingyo bala nga i-reconsiderar no ang ining pahayag no kung na i-reconsider bala nga pwede na voluntary himo involuntary o kon optional ang pagsuksok sa nga face mask sa mga eskwelahan. Subong nga ginaulat na lang sa Department of Education Region 6 ang department order nagikan sa Central Office no sang DepEd kung ipatuma na no ang pag optional no nga pagsuksok sa face mask sa mga estudyante. Sa balita international, ang North Korea nagpaandam sa Estados Unidos nga kung hindi sinipag-untaton ang pagpatigayon sa military drill sa South Korea, magahimo sila sang tikang. Nag-fire gani no nagpalupok no sang 3 ka mga short range ballistic missiles ang North Korea subong adlaw kag malapit ini no sa teritoryo sang South Korea. So aton bantayan ang dugang mga developments kag dugang mga updates tuhoy dere. 45 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Singation nato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon no sa syudad sang Bacolod sining hapon kay Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, mayong hapon, please come in. Yes, Bombo Jai, live kita diri sa mga sudalan Luzon. So diyan makita kung na-experiensyahan naton diri ang mabugat nga trapiko mapabakadto man sa bahin sang sur o kung sang norte sa syudad sa Bacolod, Bombo Jai. So far ang tiyempo diri Bombo Jai naghagan-hagan naman ang pagulan pero kay na naka-experience kita kaya sa pagkulo pa na kag magulo pa umon nga kalangitan Bombo Jai. So sa mga papuli naton nga mga kasiman mo ako mga pamuluyo balon din sa malaba nga pasensya Bombo Jai kay perte gid kabugat sa trapiko subo especially nga mabasa saan dalan o kun ang dalanon Bombo Jai diri sa syudad sa Bacolod. Tulutalit himan lang Bombo Cherry kay nano ining pagbubo sa nga ulan hindi gid man makusog. So far Bombo Cherry wala man sa mga bahin diri sa syudad nga nagsaka gid ang tubig. So far, Bombo Jai, kaluyan, wala man may nagsaka sa tubig ko sa resulta bala sa pagbaha sa pagulan, Bombo Jai, wala man kita nabalitaan sa amo ng insidente, Bombo Jai. So, Bombo Jai, kanina, kumpirmado, gid nga patay ang biktima sa shooting incident nga nagluntad sa Purok Maniniho na barangay Sangup, so ginbawian, gini sa buhi, Bombo Jai. Kilala nga si Jerry Gacindo, 53 anyo, sa taga-residente sa Lizaris Extension, Barangay of 40. So, suno sa mga picture ko na mga witness dito, Bombo Jai, nakabati sila sa 4 kalupok, apang 2 lang ka basiyo sa kalibero 45 ang nakuha sa crime scene, Bombo Jai. Ulog ito, Bombo Cherry, ang igo, no? Sining nasambit nga biktima? Yes, Bombo Jai, bahin sa iya nga ulo kung sa pangkubo, gid niya mismo ang igo sa iya nga lawas, Bombo Jai. So sa informasyon to Bombo Cherry kay ina sa pagpadulong mo sa lugar, ginaaligar sang mga nakakita nga riding in tandem suspects no ining nagluthang sa iya pero isa lang ka motorsiklo Bombo Cherry. Yes, Bombo Jai, riding in tandem, ginaaligar nga nagluthang sa ini nga biktima, Bombo Jai. So kay kuno sa mga kapila naton nga mga witness dito sa crime scene na pareho sila sa Bombo Jai, mga
ako na riding in tandem gidya ang nagluthang patay sa ini nga 53 anyos nga biktima Bombojay. Grabe Bombo Cherry, no? Sa nagliligad nga mga sinimana, doon medyo naglinong-linong na, no? Ang mga shooting incidents diri sa syudad sa Bacolod, mga pilaman ka mga simana nga do wala bala sa may nagluntad nga amo sini nga insidente, kaga especially nga daan subong All Souls Day pa, pero wala gid, no? Wala gid exemption, wala gid patawad ang mga kriminal. Yes, sakto gid Bombojay, wala gid tinapili nga lugar ka tempo ang mga suspitsado sa pagpatay sa mga biktima Bombojay. So suno man kay Police Major Jory Puerto, sundan dito na ini ang suspitsado ang biktima bago nila ini luthangon dito sa barangay Tango Bombojay. Bombo Cherry, may ara man sang CCTV to sa sa area kung sa crime scene kaina. So, Bombojay, amo pa itong ginasekyar sa aton mga kapulisan sa malapit malang lugar, Bombojay. Amo pa ito nilang alantawon kung mayara sa CCTV. Kasi, syempre, isekyaro nila kung mga alas git naglabay ang mga, o kung anong oras naglabay ini suspitsado kag biktima sa dalan sang Tango, Bombojay. So, ang dugang nga detalye, Bombo Cherry, no, toy sa background man, sining biktima, no, kung ano ining dugang pag nga impormasyon, kaga ang dugang pa man nga investigasyon sang mga kapulisan, ti bantayan ta lang, no, sa mga public affairs programan sang Bombo Radyo Bacolod, especially karon sa gabi man, no, sa zona libre. Yes, Bombojay, baloon man naton kung ano ang sa likod nga rason o kung motibo sa pagpatay sa biktima, Bombojay. So katuan na to, Bombo Cherry, ang tuhoy naman to ya sa lalaki nga ginlabo patay sa may syudad sa Himamaylan? Yes, Bombojay, lalaki patay matapos inigin labo sa barangay Mahalang, syudad sa Himamaylan, Negros Occidental. Ang biktima ginkilala nga si Cyril Pangayunan, 46 anyos, residente sa nasambit lugar. Ang suspitsado ginkilala nga si Jason Solidad na residente man sa nasambit nga lugar, Bombojay. So, suno sa kaya Police Corporal Mike Sia, investigator ang case sa Himamaylan Police Station, na mayara yung isang bangayan na duwa kag argumento samtang ini sila inom o kung inom sila sa makahalugog na lilim nun, Bombojay. So, nag-sambal pa sa suspitsado sabi si mga ilang taon, di ko na niya kung ano kapatubon ini siya pagayunan. So, nagkuha ini suspitsado sa hinangon sa ginayong initin na po ang biktima sa iyang bahin sa iyang toko malio, Bombojay, amo ang rason sa iyang kamatayan. So nagpato kayo ni Tani ang biktima abang nadulaan siya sa kabuhi wala na siya sa persa nga ikabato, Bombojay. So Bombojay, ining si Cyril. Si Cyril kag si Jason Solidad, no, nagainom-inom sila sa Busilingon, do mag-abyanay ni sila tapos nagkutusay lang gid sila samtang nagainom do amoy na. Yes, Bombojay, kay suno kaya Police Corporal Mike Garcia magbayaw ini sila sang una, Bombojay, apang nagbulagay ini ang mag-asawa amo na nga daw nadula na ila rason pero good terms man sila, Bombojay, na duwa apang nagkutusanay sila amoy na nga rason sa pagkamatay niya pagayunan, Bombojay. Yari pala, Bombojay, pamatian natin siya Police Corporal Mike Garcia, investigator on case. Sila nga duwa, ma'am, daw nakainom ini sila tapos may nagkunti lang nga nagistoryanay sila tapos daw may altercation gamay may paglalisay nga nagambala nga tisingan taning isog sa magayunan la kumamo na sate nagkuha kuno na ginali nagkuha ispading sa ilabalay ang suspect kag pagbalik yaging labo ya ining si ang biktima naton. Oo, kag ang biktima man mismo, ma'am, nakahingagaw man sa sang binangon sa ilabalay pero nakabalo sa pudo hindi wala gid ang suspect ang gid ang biktima gid na nalabo gid sa liog sa nigo sa tuo nga bahin sa iyang liog. Actually, ma'am, mayuay naman sa loki naman isla, ma'am, kung wala man sila para past argument, wala man sila sang all grudges, ma'am. Bali may kung bisa gani mag-ubra na sila gopla na naman sila, malimbawa kung may ginaubra sila
Kaya duga pamanday man sila kuno mo gay pero mas sa mga pag-ubra sa balay of that time lang sila kuno. Kay magbayaw na sila sang sang una gali kay nagbulagay na sila sang suspect na sang asawa sang utod sang biktima ang asawa sang suspect nagbulagay na sila kuno ma'am. Bali yan na sang una bali bayaw yan na kuno sang una. Ang suspect ma'am dire na detain di subong sa amon sa karsel na mo sa Mamaylan City Police Station. Mapasaka. Nagsungka ini. Yes ma'am, mapasaka kaso ang pamilya sang biktima ma'am. Ang asawa. Sir? It's either murder or homicide ma'am. Yes, okay. Ginaano pa namon kay under investigation pa. Yes, Bombojay, mag-atubang gid sang kaso ining suspiciado is either homicide or murder depende pa ini sa duga nga investigasyon sa aton mga kapulisan dito sa Himamaylan City Police Station, Bombojay. Amo ginabalang problema, Bombocheri, no? Basta may alcohol ba lang involved kay kadamo na sa mga insidente nga mayuhay man lang sila, wala man sila old grudge galing kay basta ara na bala sa ilimnan te naga-init na no, nagasaka ang alcohol sa ila ulo, kaga naga-init ang ilang mga ulo, hindi na mapunggan kag nakahimo na sa nga krimen te ining kabuhi no sa nga biktima, hindi na gid mauli. Yes, sakto gid Bombojay, especially bala nga sa mga pumuluyo nga gainom kag hindi pala makaya ang influensya sa alcohol sa lawas, amo na nga hindi na nila madumduman kung ano ang ilang ginapangimo o kung hindi na nila mapunggan ang ilang balatsagon, Bombojay. Kaduan ta to Bombocheri ang shooting incident naman niya sa may Banuas ang Kanduni. Yes, Bombojay, lalaki sila ton matapos iniluthang sa Banuas ang Kanduni. Suno kaya Police Major Ronald Santillan, ang biktima kilala nga si Jesus Miguel, 53 anyos, residente sa Purok Dalia, Barangay West, sa Banuas. Ang Kanduni, suspiciado kilala nga si Rogelio Gonzaga. So, na mayara ini isang pilason ini nga biktima sa iyang tigil, Bombojay, ako na sa iya tigil na bayan sa Yalawas, sa may na-recover sa crime scene ang 3 ka empty cell, 2 ka unfired cartridges sa kalibero 45 sa isa ka magazine ng Bombojay. So, iyara naman subong, okay naman subong, stable naman ang biktima kay siyempre sa tigil niya na igo ang bala, Bombojay, ang pang-asuspensado, yara subong sa kustudiya sa Kanduni Municipal Police Station. So, Bombojay, yari bala pa mag-iang nato ng pahayag kay Police Major Ronald Santillan na isang head sa Kanduni Municipal Police Station. Kami si Jesus Miguel, 53 anyos. Dira siya na yun sa Barangay West, Barangay Balay. Dira mo na yun ang place of incidenta. So si Rogelio Gonzaga ni ating suspect, bali dati do ginasugo-sugo ni ba niya no ni Rogelio si Miguel na siya nagubra. Kung hindi kasi nga permanente siya mo do natao ya bala. Tapos do nagsuyaan sila tungod something na do ginkuan isang suspect ang gin pa dami kailangan tricycle sa kay Miguel. So, direct na nag-start ang ilang nagsuyay na sa buot. So, from time to time, nag-amis na, nag-abuyan ay dalain na nag-away-away sila. So, kagapon, samtang naglakat siya ng Musurilio mo sa atin na yun sa Pasaka. Sinalabyan niya siya si biktima ta. Siguro na sila doon na dito binaboy na ganyan bato ni Jesus Miguel ang ating suspect. So doon nga ginunutan sang armas sa bintiro. So ang ating victim naigo sa tiil. Recovery pa 2 ka fired cartridge shell, empty shell, kagduwa man ka unfired cartridge para cartridges. Caliber 45 pistol. Bali sa tiil man sa mga mga do sa dapat mga baligin refer sa sa may Abangkalan district para kuwaot ang bala na siya tiil.
So nakadwa naman siya pero wala pa naman siya, hindi siya naman makontak kay ang ginatan ng cellphone. Hindi siya makontak pero okay ito yung condition kay TL na lang ito. So wala naman siya, lakat-lakat sa ganyan. Samtang ang suspect yung sir diin subong sir. So ang suspect na arrest na siya namon kagapon. Oo. Momo Cherry? Bombo Jai, sinuyaan naman niya ang motibo sa pagpaglutang sa banwa sa kandili. So, ang suspektado, dali Bombo Jai, simple ako na 71 anyos na saya Bombo Jai, so bali senior citizen na ini suspektado sa paglutang sa banwa sa kandili. Sige Bombo Cherry, madam, magiging nga salamat. Bombo Jai, para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, that's sa radio. Bombo! Madamogin nga salamat kay Bombo Cherry Grace Antillan sa mga balita ang natipon sang patrol. 58 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Dugay-dugay magasulod na no ang atong Bombo Network News, mga nagapanguna nga mga balita national. Ini ang inyo naging kaupod, si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, naritang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Miyerkules, Nobyembre 2, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 53 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, supply ng basic goods sapat pa rin sa kabila ng panalasa ng bagyong Paeng sa Pilipinas ayon sa Department of Trade and Industry. Ilang mga pangunahing kalsada naman sa 8 rehiyon na sinalanta ng bagyo hindi pa rin madaanan. Samantalang Malacanang may go signal na sa mga military doctors ipapakalat sa mga nasalanta na lugar na dumarami daw ang nagkakasakit. Yung may mga problema naman sa evacuation centers na agapan ayon naman sa Pangulong Marcos. 4 na rehiyon dito sa Pilipinas isinailalim sa state of calamity dahil pa rin sa impact ng bagyong Paeng. Samantala, yung mga cabinet officials naman ng administrasyon nagsagawa rin ng inspeksyon at pagpupulong doon sa may bahagi ng Antique na labis na apektuhan ng bagyo. Aba, yung ilang mga residente gumawa na lamang ng zipline upang may hatid ang mga pagkain at gamit. Sangkaterba namang mga cellphones, armas, droga at beer isinurrender ng mga bilanggo sa bilibid. Sa international news naman, ang North Korea kinumpirma na nagpakawala na naman sila ng mahigit 10 missiles, isang ballistic missile dumaan malapit pa doon sa South Korea. At sa entertainment news naman, Pinoy chef gumawa ng kasaysayan matapos mayuwi ang Medallion of Excellence sa ginanap na 2022 World Skills Competition sa Switzerland. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mayroon pa ring sapat at nananatiling matatag ang supply at presyo ng mga basic goods sa bansa sa kabilayan ng impact ng nagdaang bagyong Paeng. Ayon na rin sa nakalap na report ng Department of Trade and Industry. Saad pa ng DTI na nakikipag-ugnayan na sila sa Philippine Chamber of Food Manufacturers para tiyakin na ma-replenish ang mga basic necessities at prime commodities. Nagpaalala naman si Trade Secretary Alfredo Pascual sa mga negosyante at traders na sumunod sa umiiral na price freeze sa basic commodities sa mga lugar na nakasailalim sa state of calamity. Sa ilalim kasi ng Price Act, ang presyo ng mga bilihin sa ilalim ng state of calamity ay dapat na otomatikong walang paggalaw sa loob yan ng 60 araw, liban na lamang kung tatanggalin ng Pangulo ng mas maaga ang ipinapatupad na state of calamity. Sa latest data naman mula sa Department of Agriculture, ang partial damage at nawala sa sektor ng agrikultura ay umaabot na yan sa 1.33 billion pesos. Samantala naman sa kaugnay pa ring balita, hindi pa rin madaanan ng ilang kalsada mula sa 8 rehiyon na sinalanta ng bagyong si Paeng. Ayon sa Department of Public Works and Highways, batay sa kanilang monitoring, nasa 7 kalsada ang hindi pa rin madaanan sa may lugar ng Cordillera Administrative Region o CAR. 5 naman sa Region 2, 1 sa Region 3, 2 sa Region 4A, 5 sa Region 6, 1 sa Region 8, 3 naman sa Region 12 at 3 sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Ayon kay DPWH Secretary Manuel Bunoan, yung mga road sections na isinara ay bunsod pa rin ng pagguho ng lupa, madulas na kalsada at natabunan ng mga bato, kaya naman ay pagbaha din sa mga napinsalang tulay at soil erosion. Nagpatupad na ang DPWH ng one-way system para sa mas maayos pa na daloy ng trapiko dahil sa mataas pa rin ang level ng tubig baha, pagguho ng road snow protection, pinsala rin sa mga tulay at madulas na kalsada. Sa parte nga lamang ng Cordillera na natiling sarado ang landslide prone zone sa Cannon Road, gayon din yung mga pangunahing kalsada patungo ng Baguio City. Kabilang na ang 5 kalsada sa Apayao, 1 main road doon sa Benguet at 3 naman sa Kalinga. Tiniyak naman ng kalihim sa publiko yung pagpapabilis pa ng kanilang sinasagawang clearing at rehabilitation efforts sa lahat ng napinsalang infrastruktura sa mga lugar na silanta ng bagyo. Nag-abiso na rin sila sa mga motorista o biyahero na magdoble ingat kapag dumaraan naman sa mga riyon, kung hindi naman ay hindi dapat o naman ay maiwasan pa yung bumiyahe sa mga nabanggit na mga apektadong lugar. Ang Pangulong Marcos naman may go signal sa mga military doctors ipapakalat doon sa mga nasalantang lugar na dumarami rin na nagkakasakit. May mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito. Mismo ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang nagsabi na military doctors muna ang inisyal na i-deploy doon sa mga lugar na pangunahing kailangan ng medical attention, lalo na doon sa mga nasalanta ng bagyong Paeng, pati na ng iba pang kalamidad na tumama dyan sa rehiyon ng Mindanao. Matatandaan na maliban doon sa epekto ng bagyong Paeng ay may mga lugar na naapektuhan ng shear line kung saan mas nauna pang binaha ang mga ito bago pa man naglandfall ang bagyong Paeng. Kaya naman, military doctor sumano ang pakikilusin agad-agad, habang isusunod naman ang kukunin sa iba pang rehiyon upang umagapay sa pangangailangang medikal matapos nga malawak ang maitalang pinsala sa naturang mga lugar at may mga ilan na nagkakasakit. Ayon pa sa Pangulo, pinaagapan na sa Department of Health ang naturang problema at ngayon ay pinakikilos na rin sapagkat bahagi na ito ng pinag-usapan sa punong tanggapan ng Department of Health. Maliban dyan ay may koordinasyon na rin ang mga nasa health sector sa Bangsamoro Region, pati na ang national offices ng Department of Health, Department of Public Works and Highways at iba pang mga tanggapan na agad na tutulong sa mga pangangailangan sa naturang lugar. Narito ang bahagi ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Then we work in coordination with the military doctors and medical workers para mabilis. It keeps coming up. Hindi pa natin nasagot yung challenge na yun. I've been hearing this since I was governor. Yung gamot na hindi nakakalimutan natin makapag-provide. Then
Bahagi yan ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So magkakarugtong na ito, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat importante umano na maipagkaloob agad yung tulong, lalo na yung gamot na kinakailangan ng mga residente, lalo na't may mga nagkakasakit na. Yung sakit sa sikmura ang pangunahin na concern ng Pangulo, lalo't hindi malinis yung tubig na nagagamit sa mga nakalipas na araw. Pero ngayon, nag-deploy na ng mga pasilidad na makakalinis ng tubig sa mga area na ito, at nagpapasalamat din ang pamahalaan doon sa mga non-government organizations na umaagapay at nagpo-provide ng tulong sa mga napinsalang lugar ng naturang kalamidad. Bombo Elmar? Yes, it seems, Bombo Dennis, nag-iikot-ikot talaga ang Pangulo mula Mindanao, ngayon Visayas naman. What about this coming days pa, Bombo Dennis, ang next stop niya? Bombo Dennis? Sa ngayon, Bombo Elmar, may mga pinupuntahang lugar ang Pangulo. Yun nga lang, very limited information ang inilalabas. May issue kasi tungkol din sa seguridad, Bombo Elmar. Pero initially, ay yung mga miyembro ng gabinete nakadeploy dun sa mga pangunahin o mga severely affected ng Bagyong Paeng, pati na ng iba pang nagdulot din ng mga pagbaha at pagkakaroon ng landslide. So ngayon, yung team ng mga miyembro ng Marcos cabinet ay nandyan sa bahagi ng Western Visayas, at nakakuha tayo ng mga ilang impormasyon na nagbibigay sila ng mga ulat kay Pangulong Bongbong Marcos. Yun nga lang, yung kumpirmasyon ukol sa biyahe ng Pangulo na kung personal nga bang tutungo doon sa ground ay hanggang ngayon ay limitado yung mga impormasyon na yan bilang parte ng mga pag-iingat at conflict din doon sa mga schedule ng presidente ng ating bansa. Sige, mamaya kukuha tayo ng update dyan sa Iloilo, sa iba pang mga aktibidades din ng mga kabinete ng Pangulong Marcos. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantalang nilagay na nga sa state of calamity ang 4 na rehiyon sa Pilipinas sa loob ng 6 na buwan. Dilan daw ito sa epekto ng Typhoon Paeng. Ito ay matapos na lagda na rin ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Proclamation number 84 ngayong araw lamang nilabas na nagdideklara ng state of calamity sa mga rehiyon ng Calabarzon, yung Kabikulan, Western Visayas at yung lugar ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Sa bisa ng deklarasyon, nasa state of calamity, mapapabilis daw ang rescue, recovery, relief at rehabilitation efforts ng gobyerno at yung mga private sector sa mga apektadong lugar. Makukontrol din ang presyo ng basic necessities at yung mga prime commodities. Ganyan din mabibigay ito ng paintulot sa national at local officials para gamitin pang appropriate funds para sa mga programa sa mga apektadong riyon. Ayon pa sa Pangulo ay nasa mahigit 1.4 million na mga kababayan natin sa 4 na riyon ang apektado na nagdaang mga bagyo. O narito sinabi ng Pangulo na hindi kailangan na magdeklarang ng isang taon na state of calamity sa buong Pilipinas, bunsod pa rin naman ng Typhoon Paeng. Samantala, dumako naman tayo sa Mayantike dahil yung mga cabinet officials ng Marcos administration nagsagawa ng inspeksyon din at pagpupulong na labis din naapektuhan ng Bagyong Paeng. Alamin natin yan sa nikalap na balita ng Bombo Radio Iloilo. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang mga cabinet officials na magsagawa ng damage assessment sa Antique na labis na nasalanta ng Bagyong Paeng. Kabilang sa mga dumalo ay sina Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos, Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan, Department of Social Welfare and Development Undersecretary Alan Tanhusay at Department of National Defense Senior Undersecretary Jose Postino Jr. Ang mga ito ay nakipagpulong kasama si Antique Governor Rodoro Catiao, Antique Lone District Representative Antonio Agapito Ligarda Jr. at mga mayor ng lalawigan. Ayon kay Interior Secretary Abalos, nilibot nila ang buong bansa at isaan niya ang Antique sa kanilang nakita na labis na nasalanta ng Bagyo Paeng kung saan may mga naputol na tulay at kulang ang maiinom na tubig. Anya mismo ang Pangulong Marcos ang personal na nag-utos na puntahan ang lalawigan. Sa karagdagang detalye ating pakinggan si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos. Pinapunta po kami ng presidente rito
kami naatasan para makatulong ng gusto. I know that there have been continuing relief efforts right now, but this is a freak storm. To my mind, this is one of those that affected Luzon, Visayas, and Mindanao. Galing lang po kami sa Maguindanao. We've been there for several days. Galing kami ng Capiz, ngayon dito po kami sa Antique, no? So we will list down lahat ng kailangan po ninyo. Yung bridge sasagutin po, and the road sasagutin yan ni Sec Manny Bonoan. Yung sa tubig, alam ko malaki ang magiging problema yung sa tubig. We could send solar desalination machines. Nagpatawag na ako dito sa MMDA. Meron sila mga makina at may operators. Hindi lang bottled water dahil ito talagang magiging potable yung tubig na pamposo, pwedeng inumin ng mga tao. We've used this during the last typhoons. So, maghahanap lang ho ako ng aeroplano to bring them over immediately, no? Ayon naman kay Public Works Secretary Bonoan, prioridad nila ang maayos ang Paliwan Bridge na nagdudugtong sa bayan ng Bugasong at Lawaan. Napag-alaman na naglagay na lang ng zipline ang mga residente upang maitawid ang mga pagkain at mga kakailanganin mula sa magkabilang bayan. Maliban dito, gumagamit din ng maliit na bangka ang mga residente na nais na makatawid sa ilog. Ating pakinggan si Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan. In at least 1 month time, one or a little bit more, matapos po yung restoration ng mobility natin dun sa Paliwan Bridge. Of course, there are many other, may mga ibang ibang lugar na dapat kumpunihin. Tuloy-tuloy naman po yung pagkumpuni natin dun sa mga nasira pang ibang sections dito sa Antique Iloilo Highway, no? So hindi ho natin pababayaan yan. So tuloy-tuloy lang po yan. But yung Paliwan Bridge nga mo, palagay ko yun ang pinaka-importanting kailangan tungan natin ng pansin. So wag kayong mag-alala. Priority po natin gagawin yung Paliwan Bridge. Nananawagan naman si Social Welfare Undersecretary Tanhusay sa mga volunteers na tulungan sila na mag-repack ng mga relief goods. Anya, nagpapatuloy na sa ngayon ang pagbigay ng food packs at cash assistance sa mga naapektuhan ng bagyo. Ating pakinggan si Department of Social Welfare and Development Undersecretary Alan Tanhusay. At nakapagbigay na rin po tayo ng cash assistance. So napakaganda po ng ginawa ng instruction ng ating Pangulong Marcos noong mga nakaraang buwan. Ang una niyang instruction sa DSWD ay walang may iwan, at ikalawa, kinakailangan ay naka-preposition na yung family food packs. Yun po ang ginawa namin. So kahit papano sa DSWD, itong tinatawag nating mga angels and red vests ay kaagad na nakapag-respond at nakapagbigay sa ating mga kababayan na nangangailangan. But hindi po tayo nagtatapos po dyan. Ipagpapatuloy ho natin yung ating pagtulong. In fact, ngayon po sa repacking center, dito po sa Regional Evacuation Center, dito po sa San Pedro, sa San Jose, and meron ho kaming repacking center dyan at nangangailangan ho kami ng mga volunteers o mga kababayan natin na naka-recover at nais naman tumulong sa pag-repack ng mga food assistance natin. Samantala, nananawagan din si Governor Cadiao sa national government na bigyan ng pansin kung may sakunang nangyari sa kagaya ng bagyo. Anya, sa 612,000 ng mga residente ng Antique, 175,420 ang apektado ng bagyo. Ngunit ang natanggap lang anya nila na food packs ay umaabot lang sa 2,000. Hinati-hati na lang nila anya ang food packs at pinagkasya sa mga nasalantang residente. Napag-alaman na kinukulang na rin ngayon ang produktong petrolyo sa lalawigan. Ating pakinggan si Antique Governor Rodora Cadiao. Out of 612,000 Antiqueños, 175,420 persons were affected. And as far as I'm concerned, 2,000 boxes lang po ang napadala ng DSWD. Not unless you coordinated with other offices. Hinati pa po namin ni Congressman yung 2,000. Kaya sana po magpadala kayo ng more na food packs
Yung binigay niyong last 500, pinadala namin yung sa isla, pero hanggang doon pa lang yun, hindi pa napapadaan. Yusek, kasi lagi na lang po kapag may national na mga ayuda, Antique is always left behind. Sana po unahin naman ninyo yung Antique para sa food packs niyo. Our mayors are asking all of us, the provincial government doesn't have enough. So inaasahan na lang namin yun na makadagdag kayo ng tulong para sa mga mayors natin. Ating narinig si Governor Rodora Cabiao ng probinsya ng Antique, Bombo Everly, Bombo Gerald. Okay, si Bombo Elmarto, Bombo Rhea, anong sagot dyan ng mga government officials sa reklamo ni Governor, yung shortage ng posible ng fuel products? May pangako ba dyan ang mga cabinet members na agaran ito dahil sa napakahalaga ito sa mobility dyan, Bombo Rhea? Sa isinagawang emergency meeting ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa kay Ma'am Julian Sefe, kanyang ipinahayag na meron na silang ginagawang paraan para mabigyan ang mga shortage or mga barangay, mga lugar sa Antique mabigyan ng petrolyo. Ito ay paggamit ng barge to transfer the gasoline, petroleum sa probinsya ng Antique with the requirements from Philippine Coast Guard and Bureau of Fire Protection. Bombo Elmar. At least meron na palang mga commitment. Anyway, maraming salamat, Bombo Rhea. Ingat kayo dyan, ha? Thank you very much sa information na yan. Maraming salamat, Bombo Elmar. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rhea Momplana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo at Antique. Basta Radio. Bombo! Samantala, balik tayo sa mga pagbabalita. Suportado ng Department of Health ang voluntaryong pagsusuot ng face mask ng mga estudyante at mga guro sa mga silid-aralan. Ayon sa Department of Health, ito ay naayon daw sa Pulisiya o Executive Order numbers 3 at number 7 na nilagdaan din ng Office of the President na nagpapahintulot sa optional na lamang na pagsusuot ng face mask sa mga indoors at outdoor setting. Sa kabila nito ay patuloy na pinapaalala pa rin ng Department of Health ang kahalagahan ng pagkakaroon ng multiple layers of protection laban sa COVID-19 virus, gaya ng pagsusuot pa rin ng face mask, sanitation, physical distancing, vaccination at maayos na ventilasyon para maiwasan ang hawaan ng virus. Dapat pa rin na niya na ma-assess ng tama kung kailan dapat alisin ang face mask, lalo na sa mga vulnerable population gaya ng mga senior citizens, mga individual na merong comorbidities at immunocompromised o hindi pa nababakunahan kontra naman COVID-19. Samantala, nadagdagan pa ang mga paaralan at silid-aralan na sinira ng dagdaang bagyong Paeng dito sa bansa. Ayon nga sa ulat ng Department of Education, nasa 261 mga paaralan na ang nakapagtala ng pinsala sa pananalasa ng bagyo. Iniulat din ng ahensya na nasa 381 na mga silid-aralan ang totally damaged o winasak ng bagyo, habang nasa 528 na mga paaralan naman ang ginagamit pa rin ngayon bilang evacuation centers. Sinabi naman ni Department of Education spokesperson Michael Poa na ang naturang bilang ng mga paaralang nasira ay posible pang madagdagan dahil yan sa nagpapatuloy na ring assessments at nakakalap ng mga ulat mula sa mga field offices ng kagawaran. May ilan pang mga lokal na pamahalaan na rin ang nagdeklara ng suspensyon ng klase dahil sa naging epekto ng bagyo at iba pang mga sakuna na tumama sa bansa. Samantala naman, ilang mga teachers kumpiyansa naman na matutukuan nila ang kanilang mga estudyante sa full face-to-face setup na nais ng DepEd na simula na ngayong araw sa mga public schools at iba pang mga paaralan. May mga detalye pa niyan si Bombo JC Galvez. Kumpiyansa mga guro na matututukan nila ang kanilang mga estudyante ngayong nagpatupad ang Department of Education o DepEd ng mandatory na 5-day full face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan matapos nga na mahigit 2 taon na blended learning sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa mga guro ng Aurora A. Quezon Elementary School, tiniyak nila na 100% ready sila sa pagtuturo kahit na ang isang building ng kanilang paaralan ay nakahanda ng i-demolish dahil sa pinsala na dala ng lindol.
Ayon kay Ma'am Mary Jane Marasigan, 15 taon na nagtuturo sa Aurora A. Quezon Elementary School, handang-handa na raw siyang maturuan muli ng personal ang kanyang mga estudyante. Tinututukan kasi ni Ma'am Mary Jane ngayon ay ang mga gifted and talented students sa kanilang school. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Ma'am Mary Jane Marasigan. Well, nandito kasi kami sa gifted and talented na mga bata. So, ibig sabihin, hindi sila kabilang dun sa mga regular na mga bata ng Aurora Quezon. Sila yung mga bata na ang IQ nila is above average or mas mataas kumpara dun sa regular. Okay, sila yung under sila ng special education. So, kami dito, August 22 pa lang, yung start pa lang ng klase, talagang handa na kami. Ready na kami para dito sa klaseng ito. Sabihin natin 100% kasi talagang kami, iba yung sa amin. Ready kami since the start pa lang nung August 22. So wala kaming prepared kami, handang-handa kami dito sa gifted and talented. Samantala ay naman kay Ma'am Amalia Culyamar, grade 6 teacher, kung sa pagtuturo raw ang pag-uusapan ay tiyak na handa na siya. Ngunit dahil daw apektado sila sa usapin na gigibay ng isang gusali ng kanilang paaralan dahil sa lindol, magkakaroon muna sila ng 1 linggong asynchronous class at 1 linggong in-person classes. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Ma'am Amalia Culyamar sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Sa pagtuturo, ready naman po talaga kami, no? Pero yung sa full face-to-face po na sinasabi nyo, since affected po kasi kami dyan, kami mga grade 6, bali po, nandun po pa rin kami sa, sa setup na 1 week face-to-face and then 1 week asynchronous. So yung mga pagpapahanda namin na ginagawa, sa face-to-face, yung as usual, regular class po kami, no? Nagpe-prepare kami ng mga lesson plan. Pero pagdating po sa asynchronous, ang ginagawa po namin, meron po kami binibigay ng mga module sa bata, and then nagsisend po kami ng mga activities sa Messenger or FB po ng mga bata. So yun po yung nangyayari sa amin ngayon dito sa school. Okay po, yung module po kasi binibigay namin yan ahead of time. Bali Friday po, ng last day ng face-to-face namin, Friday. So binibigay namin ng Friday yan, and papadala namin sa bahay. I-return nila yan sa next meeting na po namin ng face-to-face. Ngayon, yung activity sheet naman po, ganun din. Binibigay namin ng Friday. Tapos yung sinisend namin sa FB, mga mga soft copy na po yung sinisend namin doon. Sa ngayon, ang Aurora A. Quezon Elementary School ay merong humigit kumulang 5,000 estudyante kung saan ang kindergarten hanggang grade 4 ng mga estudyante ay full face-to-face. Samantala, nasa ilalim pa rin ng alternative modality of teaching ang grade 5 and grade 6. Ayon naman kay Department of Education spokesperson Michael Powa, sa ngayon, maayos naman daw ang resumption ng klase sa National Capital Region. Tinatayang nasa 94% na rin ng mga pampublikong paaralan sa NCR ang nag-conduct ng 5-day in-person classes ngayong araw. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, issue pa rin sa mga direktiba ng Department of Education dahil sa ano kayo masasabi ng mga magulang doon sa pagpayag ng Department of Education na optional na lamang, hindi na mandatory ang pagsusot ng face mask doon sa mga bata sa loob ng paaralan. At may follow-up naman dito si Bombo Marlene Padiernos. Mga kabombo at ka-Star Nation, iba-iba ang reaksyon at opinyon ng ilan sa mga magulang hinggil sa panibagong kautusan ng Department of Education kung saan pinapayagan na ang opsyonal na pagsusuot ng face mask sa mga paaralan. Sa isang paaralan dito sa lungsod ng Makati ay hati ang opinyon ng ilan sa mga magulang na ating nagkapanayam. Para kay Nanay Badet Liana, bukod daw sa kasanayan na ang pagsusuot ng face mask ay mas safe daw ito para sa kanyang anak, lalo na't may espesyal itong pangangailangan. Narito ang bahagi ng ating panayam. At kaugnay niyan, sinabi naman ni Nanay Liza de Guzman na sinabi niya na payag daw siya na hindi siya payag na alisin na ang ng kanyang anak kapag suot ng face mask sa paaralan dahil sa marami ito nakakasalamuha, pero panatag naman daw siya dahil hindi naman na kailangan paalalahanan yung kanyang anak dahil kusa naman daw ito sa palagiang pagsuot ng face mask. Pakinggan natin ang bahagi ng ating panayam. Actually, Bombo Marlene, may mga school na kahit may direktiba na ang DepEd na optional na lamang. Pero may mga school pa rin na hindi sumusunod dito dahil sa delikado sa mga bata. At isa lang alang na lamang na okay, pasok na kayo dito, lahat tayo mag-alis ng face mask.
So hindi pa talaga marami talagang mga school pa ang hindi pa ganyan talaga o sold doon sa natura namang direktiba na yan, Bombo Marlene. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Dahil ito nga kautosan na ito ng Department of Education ay hindi naman sa pilitan. Okay. Hindi naman siya mandatoryo. So, nakadepende pa rin doon sa mga pamunuan ng mga paaralan kung kanila bang ipapatupad itong optional na pagsuot ng face mask sa kanilang mga estudyante at mga kawani ng kanilang eskwelahan, Bombo Elmar. Ano naman ang iba pang mga pahayag pa, ng iba pang mga magulang dyan, Bombo Marlene? I'm sorry, Bombo. Ano pa yung ibang mga reaksyon dyan, iba pang mga magulang sa naturang pagpayag ng DepEd na optional na lamang yung pagsusot ng face mask sa loob ng mga classrooms, mga schools para sa mga bata, Bombo Marlene? Hati yung kanilang opinion, Bombo Elmar. Pakinggan natin yung bahagi ng ating mga naging panayam kay Nanay Badet Liana at kay Nanay Lisa de Guzman. Kasi may mga disabilities, may sakit sila eh. Hindi natin masasabi na yung yung germs, yung virus. Siyempre natutong pa rin sila kasi mas sila sa mga germs, virus, di ba? Para sa akin siguro mas safe yung may mask. Hindi, para rin sila kasi tulad nakasanayan na nila eh. Ayaw nga nila magtanggal sa school ng Sabi naman ng teacher, pwede na po sila mga parents na wala nang mask. Pero sabi naman ng teacher, parang depende rin siguro yun na, gusto mo bang matanggal yung mask ng anak mo? Para sa akin po, ma'am, hindi. Sabi ko, nga sabi niya. Kasi, syempre may mga nakaka-encounter, ma'am, na di ba? Counter tayo sa labas. Tulad niya, anak ko, disabilities, mas madali silang rare sila sa mga, di ba? Kaya, syempre, parang bilang ako magulang, syempre, mas maganda na ako yung safety ng anak ko. Papasok sa bahay, syempre yung di ba? Pati ako mas syempre sa nanay na nakikita nila kasi tulad ako hindi naman ako minsan hindi. Kasi marami siya nakasalimuha doon. Hindi naman natin alam dahil ngayon hindi natin alam kung may mga sipon-sipon, mag-contact tapos ayun, ganun. Hindi alam naman po niya, talagang nagsuot siya ng masa loob ng eskwelahan. Kahit nga sa bahay, nagsuot din siya eh. Paglabas, pag ganun, nagsusuot siya. May baon din siyang alcohol sa bag niya. Samantala, kaiba naman sa mga naunang naging pahayag nitong mga magulang na ating nakapanayam, ayos lang naman para kay Daddy Don Rodolfo Angeles yung pagluluwag ng Department of Education pagdating sa pagsuot ng face mask. Kailangan na raw kasing tanggapin na kasama na sa araw-araw nating pamumuhay yung COVID-19 at ang pagpatupad nga ng optional na pagsuot ng face mask ay bahagi na rin ng pag-move on ng bansa mula sa epekto ng pandemya. Narito pa yung bahagi ng ating panayam kay Daddy Don Rodolfo Angeles. Alam mo, kasi ganito problema sa gobyerno natin eh. Kailangan natin tanggapin na nandiyan na yung virus, hindi na mawawala yan. Kung laging ganyan ang pananaw ng mga tao na nandiyan yung virus, nandiyan ang lagi, wala mangyayari, lagi tayo mag-a-adjust sa virus. Kung talagang nakakahawa at nakakamatay, dapat almost half ng population ng mundo, dapat ganun nangyari. Ako mismo nakaranas ako, hindi man ako tinamaan eh. Kahit yung friend ko may COVID, kainuman ko pa, hindi man ako tinamaan eh. Actually, kahit naman indoor at outdoor, dapat tatanggalin na yan eh. Kasi wala mangyayari sa atin pag ganyan ang pananaw natin. Ako, di ako nagpa-face mask. Nagpapasok lang ng face mask pag sa mga establishment, required. Pero pag sa ganito, wala na. Kung maaalala, una nang sinabi ng Department of Education na maaari nang gawing voluntaryo ang pagsuot ng face mask sa mga estudyante at guro na dumadalo sa face-to-face classes sa loob ng mga silid-aralan. Alinsunod yan sa Executive Order No. 7 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagbibigay sa mga tao ng opsyon na wag nang magsuot ng kanilang mga face mask sa indoor setting sa unang pagkakataon mula noong Marso 2020. Para sa Bombo Network News, ako po si Marlene Padiernos, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman ng National Irrigation Administration, patuloy ang assessment sa mga naapektuhang pasilidad ng patubig dulot yan ng Bagyong Paeng. Makibalita pa tayo mula kay Bombo Jane Buna. Patuloy ngayon ang assessment ng National Irrigation Administration sa mga naapektuhang pasilidad ng patubig dulot ng Bagyong Paeng. Inihayag ni National Irrigation Administration Administrator Benny Antiporda, ilan sa mga nagtala ng pinsala ang mga irrigation canal na nagmula sa Luzon at Mindanao. Marami rin po yung mga kanal natin na nasira, but
we are coming up with a remedy para to make it sure na yung objective natin na makapag-deliver pa rin ng tubig pagkarating ng Tag-Araw, makapag-deliver habang naghihintay naman sa fundings, no? Samantala, nilimitahan na lang ng National Irrigation Administration sa isang spillway gate ang bukas sa Magat Dam. Ayon kay Antiporda, mula sa 2 metro ay binawasan na rin sa 1 metro ang gate opening ng dam. Kung maalala, ang tubig na inilabas ng Magat Dam mula noong October 29 ay kayang punan ang 450,000 Olympic-sized na swimming pool. Nilinaw naman ni Antiporda na ang pagpapakawalan ng tubig mula sa Magat Dam ay hindi dapat sisihin sa pagbaha. Sinabi na ang reservoir ay kumakatawan lamang sa 16% ng tubig na ibinubuhos sa Cagayan River. Nanindigan nito na ang kagawaran ay nagpapatupad ng kalkuladong pagpapalabas ng tubig sa Magat Dam upang mabawasan ang epekto nito. Nakikipag-ugnayan na ang National Irrigation Administration sa National Disaster Risk Reduction and Management Council at mga local government units para ipaalam sa kanila ang paglabas ng tubig mula sa Magat Dam. As of now, gate 4 na lang ang open natin, no? Nung ating Magat Dam. It is open in 1 meter na lang. Nag-reduce na tayo ng 1 meter. So, ang level niya kasi ngayon is 190.65 pa rin. No? So that's still a critical level, wherein ang spilling level naman natin is 193. But of course, with the inflow of 633, yung hourly outflow naman natin is 812. Mas malaki yung outflow sa inflow, kung kaya't pwede ng 1 meter na lang yung 1 gate na bukas, no? So hindi to yung makakapagbabaha pa, no? And merong nagsabi na dapat wag na kami magpakawala ng tubig. Well, mas malaking disaster po yung mangyayari kung hindi kami magpapakawala ng gradual, no? Ito yung gradual na discharging of water na kung saan manageable po ito, na if in case meron pong masamang panahon, makakalikas ang ating pong mga kababayan. Pero kapag pinigil po natin yan at hindi po tayo nag-release, kapag bigla pong umulan at biglang magkaroon ng malakas na buhos ng tubig, mas malaki pong disaster yan na magkakaroon ng flash flood. Sa atin pong iniiwasan po natin yung magkaroon ng flash flood para masigurong walang madidisgrasyang tao. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, ang chairman ng NDRMC at Defense Secretary Faustino nagtungo din sa ilang lugar dyan sa Panay Island para din sa aerial inspection at mga ocular visit naman, kaugnay pa rin ng mga tinamaan ng bagyong Sipaeng. At may nakuha ng impormasyon dito si Bombo Annalise Soberano. Nagsagawa ng aerial inspection at ocular visit sa mga hard-hit areas sa Panay Region si Department of National Defense Undersecretary Jose Faustino Jr. ngayong araw. Nais kasi mabatid ni Yusek Faustino ang lawak ng pinsala ng Bagyong Paeng sa nasabing rehiyon. Kasama ni Secretary Faustino sina DILG Secretary Benjamin Abalos, DPWH Secretary Manuel Bonoan, DSWD Undersecretary Alan Tanhusay, Office of Civil Defense Undersecretary Raimundo Ferrer at 3rd Infantry Division Commander Major General Benedict Arevalo at ang OCD Region 6 Regional Director Jose Roberto Nunez at ang DILG Regional Director ng Tatak Station. Isinagawa ang ocular visit at aerial inspection sa probinsya ng Capiz at Antique na lubhang naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Paeng. Ulantikin ang ginawang pagsuot ng talihim kasama ang iba pang mga opisyal ng pamahalaan. Siniguro ni Faustino na kanilang sisiguraduhin na makakatanggap ng karampatang tulong ang mga kababayan natin apektado ng bagyo. Pinangunahan din ni Yusek Faustino at Civil Defense Administrator Yusek Ferrer ang pamamahagi ng family pack, hygiene kits at mga kumot sa mga pamilyang naapektuhan ng Tropical Storm Paeng sa Rojas City, Capiz. Tiniyak din ni Faustino na kanila pang palalakasin ang search and rescue operations sa mga probinsya at kanilang binigyang prioridad ngayon ang pamamahagi ng relief goods sa mga apektadong lugar. Pakinggan natin ang pahayag ni DND OIC Senior Undersecretary Jose Faustino Jr.
Nevertheless, as I said, our regional disaster relief and risk reduction management offices in the region are on top of the situation. Nevertheless, as I said, our regional ni DND-OIC Secretary Jose Faustino Jr. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga pandetali ng balita, tutungo tayo dyan sa DSWD sa kanilang bodega. Nangangailangan ng marami daw ng mga volunteers para mag-repack sa mga relief goods at update na rin sa Pinoy chef na gumawa ng kasaysayan doon naman sa Switzerland. Bago ang mga balita na yan ay mga paalala muna. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldao ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa tatlong may mga pasok po mula sa tatlong bayan doon sa Sultan Kudarat ay apektado ng malawakang pagbaha at ngayon ay kanselado po. May karagdagan pa ang detalye ang Bombo Radio Coronadal. Kanselado pa rin ang pasok sa mga paralan sa tatlong bayan sa lalawigan ng Sultan Kudarat dahil sa pinsala na iniwan ng malawakang baha at landslide na iniwan ng pananalasa ni Bagyong Paeng. Ito ang kinumpirma ni Department of Education Region 12 Information Officer Rhea Joy Sevillano sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Ayon kay Sevillano, ang kanselasyon ng pasok sa mga bayan ng Kalamansig, Libak at Palimbang ay ayon sa inilabas na executive order ni Governor Datu Pax Ali Manguda Dato. Nakasaad sa executive order ni Governor Manguda Dato na tatagal ang kanselasyon ng pasok sa nabanggit na mga bayan hanggang sa Nobyembre 6. Ito ay upang bigyang daan na pagsasaayos ng 8 classrooms na sinira na hanggang dibdib na tubig baha. Dagdag pa ni Sevillano, nagtutulungan sa ngayon ang Department of Education, Local Government Unit ng Sultan Kudarat at mga stakeholders sa paglilinis at pagsasaayos ng mga paaralan upang magamit na ito ng mga estudyante. Napagalaman na sa bayan ng Kalamansig may 2 namatay dahil sa baha samantala. Maraming pamilyang apektado naman ang baha sa Libak at bayan ng Palimbang. Ngunit maliban sa nabanggit na mga lugar, tuloy na tuloy naman ang full implementation ng face-to-face classes sa iba't ibang lugar sa buong Sac-Surgen region. So we have 8 school education, of course, in partnership with our LGU and our stakeholders. Orders na si Datu Pax Ali
Bangki Mangundadat. Of course, by virtue of his power, being the provincial governor, is ang Kalamansig, Libak, kag Palimbang. Central Elementary School, Don Marcelino Concha Memorial Elementary School, Tran Elementary School, Dato Caron Elementary School, Tapudi Integrated School, Babato Elementary School, Tran National High School, Purikay National High School. Si Department of Education Region 12 Information Officer Rhea Joy Sevillano sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar. Para sa Pambasang Radio ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basa Radio, Bombo! Binisita ng Bombo News Team itong warehouse ng Department of Social Welfare and Development dyan sa Pasay City na labis na ngailangan ngayon ng mga volunteers upang maging mabilis paspasan yung pag-repack ng mga family food packs para sa mga naapektuhan na nagdaang bagyong Sipaeng. Nandun ngayon si Bombo Chill Imprido. Mga kabombo, patuloy na nangangailangan ng Department of Social Welfare and Development ng mas marami pang volunteer dahil sa sunod-sunod na operasyon at repacking ng mga donation sa mga naapektuhan ng bagyong Paeng. Sa huling ulat ng DSWD, mayroong 4,419 families na may 17,866 na individual sa Metro Manila ang apektado sa pananalanta ng bagyong Paeng at ang mga nasabing pamilya ay kasalukuyang nanatili sa mga evacuation center sa mahigit 107 na barangay at lokal na pamahalaan dito sa National Capital Region. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines sa Warehouse Administrative Officer na si Ms. Feeli ng National Resource and Logistic Management Bureau, ayon sa kanya, iba't ibang ahensya na rin gaya ng Philippine Coast Guard, Bureau of Jail Management and Penology, Philippine Navy, Philippine Army, Bureau of Fire Protection at Philippine National Police ang tumulong na sa pagrepack ng mga pagkain para sa ating mga nasalantang kababayan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Ms. Feeli. Yes po, actually nagpapasalamat po kami sa panawagan ng Malacanang po, no. Po, nangangailangan pa rin po kami dahil tuloy-tuloy pa rin po yung ating mga natatanggap na mga request mula sa mga field offices po natin. So, actually, okay po, maganda po, no? Kasi nung nagsimula nung Sabado, parami na ng parami yung dumarating. So, mula nung mga 40, 80, ngayon, halos ang mga volunteers namin umaabot sa 300 hanggang 500 daily. Dito lang po yun sa Enroc. Pagdating naman po dun sa namin sa Cebu, meron din, umaabot din po sila ng halos 100 na volunteers po kada araw. Ayun po, so kinukuha na rin po namin itong pagkakataon na to para manawagan po sa ating mga kasamahan na gustong mag-volunteer. So lahat po ng field offices namin sa DSWD, meron pong mga warehouses kung saan other than us dito sa Enroc at sa BDRC sa Cebu, tuloy-tuloy din po yung kanilang production. So kapag may free time po kayo, welcome po kayo dito para makatulong po sa ating pag-produce po ng ating mga family food pack. Po, 15 pataas po. Yes po. And welcome po lahat. Wala po tayong hindi hinihindian kumbaga. Ayan nga ang pahayagan ni Warehouse Administrative Officer Ms. Feeli. Sa ngayon mga kabombo, patuloy pa rin ang pamamahagi o relief assistance ng DSWD ng mga family food packs at non-food items sa mga lubos na nasalanta at naapektuhan ni Bagyong Paeng. Bombo Elmar? Yes, Bombo Chill, ano? So yung 500 mga volunteers, kulang pa pala yan dyan? Ganon kadami, kalawak at kalaki yung warehouse pala dyan sa Pasay, ano? Talagang malulula ka dyan, Bombo Chill, ganon ba kalaki itong warehouse ng DSWD? Yes, Bombo Elmar, nasaksihan nga yan ng ating team kanina nung nagtungo tayo at sobrang laki talaga ng produksyon at iba't ibang ahensya talaga yung nagtutulungan dito, Bombo Elmar, para lang mairepack yung mga pagkain, bigas, mga canned goods. Ang dami talaga, Bombo Elmar, para to sa mga nasalantang mga kababayan din natin itong nagdaang bagyong Paeng. Kaya naman todo ang panawagan nila sa mga
tao, maging mga estudyante, Bombo Elmar, nakapanayam din natin kanina na talagang volunteer silang nagpunta dito para lang tumulong sa ating mga kababayan. So yan po mga kabombo ka Star Nation, yung walang magawa po dyan, ayan, makakatulong na po kayo at mag-volunteer lamang dyan sa Pasay City sa DSW. Napakarami pang volunteers ang kanilang kailangan sa panahong ito. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Chill. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, yung kasong murder isasampa na raw laban doon sa mga sospek sa likod sa pagpatay sa kilalang broadcaster sa Metro Manila na si Percy Lapid. At may update dito si Bombo Gerald Ulip. Kinumpirma ni Roy Mabasa, itong kapatid ng pinaslang na radio broadcaster na si Percy Lapid, na may magandang development sa takbo ng investigasyon ng Department of Justice at National Bureau of Investigation sa kaso ng pagpatay sa kanyang kuya. Ayon kay Mabasa, posibleng sa Biyernes o di kaya naman sa Lunes ay may isasampa sa korte ang kasong pagpatay laban pa rin sa mga pumatay kay Ka Percy Lapid. Sinabi rin ni Mabasa na malaking tulong sa development ng kaso ang autopsy findings na ginawa ni pathologist Dr. Raquel Fortuna sa labi ng namatay na sinasabing middleman na si June Villamor. Sa nasabing findings kasi lumalabas na pinatay si Villamor at hindi ito namatay taliwas sa naunang report ng mga otoridad na may sakit ito sa puso na posibleng dahilan ng kanyang kamatayan. Nilinaw din ni Mabasa na patuloy na nakakatanggap ng banta sa buhay ang isa sa mga anak na lalaki ni Lapid. Una nang sinabi ng tagapagsalita ng pamilya Mabasa na si Attorney Berteni Causing na duda ang mga ito sa ilang lumutang na testigos sa krimen. Kaya naman, nais nilang masampahan lang ng kaso ang sa tingin nila ay nasa likod ng talagang pagpaslang sa komentarista. Hihirit din ang mga ito ng isa pang araw ng preliminary investigation kapag natapos na ang ikalawang pagdinig sa Nobyembre 4. Dahil po sa napakaraming mga developments, hihingin po namin kay Prosecutor Guhit na bigyan pa ng isang araw na schedule, mga 2 weeks, ang additional hearing day nito para sa preliminary investigation. Dahil hindi pa namin matatapos ito sa ngayong period pa lamang na maraming araw-araw, halos ata, maraming developing na nangyayari. So alam mo naman kung gaano katagal ang pagkukuha ng testimonya ng kahit isang tao lang, abutin ka isang araw, hindi pa matatapos. Lalo na't may mga issue, may mga problema. Halimbawa, may tinatag ng extrajudicial confession. Dapat sundin ang inuutos ng ating konstitusyon kung paano kukunin ang extrajudicial confession na dapat maghanap muna ng kanyang sariling abogado bago sa tatanungin ng pulis o NBI. At ang sariling abogado ay napakahirap na po sa paghanap. Kaya usually, hindi naman po sila lumalapit sa public attorney's office, kundi dapat sana mga private attorney ang tatawagin. Kasi alam mo naman na gobyerno rin yung public attorney's office, gobyerno rin ang kakaso. So parang unfair para sa taong kinakasuhan. Yan ang nakikita po namin yan. Kanina lamang nang nagtungo sa Department of Justice si Roy Mabasa para sa case conference kasama sina Justice Secretary Crispin Remulla at NBI Director Medardo De Lemos. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Tunguhin natin ang Zamboanga Peninsula, yung Zamboanga City, doon sa update pa rin sa epekto nitong nagdaang bagyong Sipaeng. Nasa linya ngayon ang Star FM Zamboanga. Umabot sa 121 million pesos ang iniwang pinsala sa infrastruktura sa pananalasa ng bagyong Paeng sa lungsod ng Zamboanga. Batay sa inisyal na ulat ng City Engineers Office, umabot sa 121 million pesos ang iniwang pinsala ng bagyong Paeng na kung saan karamihan sa mga nasirang infrastruktura sa syudad ay mga tulay at slope protection facilities. Maliban sa infrastruktura, nag-iwan din ng malaking pinsala ng bagyo ang sektor ng agrikultura na kung saan naabot naman ito sa 1.2
9.8 million pesos na halaga ng mga nasirang pananim. Samantala, sa pinakabagong datos naman ayon sa Zamboanga City Risk Reduction Management Office 9 o CDRRMO Head Department, Mr. Elmir Apolinario, aabot naman sa 52 mga barangays na apektuhan ng pagbaha. Binubuo ito ng 17,000 individual at mahigit 14,000 na pamilya. Sa tulong naman ng ahensya nito kasama ang Department of Social Welfare and Development Office 9 at iba pang kawani ng local government unit, nagpapatuloy pa rin ang ginagawang clearing operation sa mga lugar na nasalantaan ng bagyong Paeng, na kung saan kasama rin dito ang pagbibigay ng mga ayuda. The latest report given us, more or less about 52 barangays are already affected. Were affected. Now, it translates to more or less about 70,000 individuals and about 14,000 families. Nasa mahigit 5 million naman na halaga ang tulong ang naipamahagi ng DSWD-9 sa mga nasalanta ng bagyong Paeng sa lungsod. Sa ngayon naman, nagpapatuloy pa rin ang kanilang ginagawang profiling at pamamahagi ng relief items sa mga apektadong pamilya. Inaasahan naman na maglalaan ng pondo ang lokal na pamahalaan para sa mga naapektuhan ng baha matapos na opisyal na isa ilalim ang lungsod sa state of calamity dahil sa pananalasa ng bagyong Paeng. At yan ang report mula rito sa 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang Payonga rape and slay case naman, case closed na at ang SOCO at PNP nagsanib pwersa sa investigasyon. May update dyan ang Bombo Radyo Naga. Case closed na ang kaso ng pamamaslang sa isang 18 anyos na senior high school student sa Ateneo de Naga University na natagpuan wala ng buhay at pinaniniwala ang hinalay pa ng sospek sa barangay Kadlan na Pili, Camarines Sur. Mababatid, una nang naiulat na nawawala ang biktimang si Irish May Magigad, Payonga noong Oktubre 28, 2022, habang noong Oktubre 31, 2022, nang mabulabog ang mga residente ng nasabing lugar nang matagpuan sa masukal na bahagi ng lugar ang wala ng buhay na katawan ng dalaga na nasa state of decomposition na. Sa panayam kay Police Major Maria Victoria Abalaing, ang tagapagsalita naman ng Camarines Sur Police Provincial Office, sinabi nito na una na umanong kinilala bilang person of interest sa krimen si Raymark Belleza, 18 anyos, residente rin ng nasabing lugar na napatunayan din ng mga otoridad na ito ang salarin sa naturang krimen, batay na rin sa isinagawang investigasyon. Ayon naman sa isinagawang press conference kahapon, Nobyembre 1, 2022, kinumpirma ng PNP Camarines Sur na umamin ang nasabing sospek sa naturang krimen sa pamamagitan ng judicial confession sa presensya ni Attorney Raymalfer Pervera Yamata ng Public Attorney's Office. Lumalabas umano na nagtutugma ang mga naging salaysay nito sa kanilang ginawang investigasyon. Ayon pa sa report, binawian ng buhay ang biktima sa pamamagitan ng pagtakip sa bibig at ilong nito gamit lamang ang kamay hanggang sa nahirapan at hindi na makahinga. Dagdag pa rito, nasa ilalim umano ng impluwensya ng alak ang sospek nang isagawa ang naturang krimen. Samantala, nagsanib pwersa naman ang mga autoridad, lalo ng Philippine National Police at Scene of the Crime Operatives sa pag-iimbestiga sa nasabing kaso. Sa ngayon, inihanda na ang kasong rape, murder at robbery laban sa akusadong si Raymark Belleza. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Police Major Abalaing. Tulong-tulong po tayo sir sa pag-solve nitong case na to, and ang pinaka lead investigator po dito pong Pili MPS, kasi dito po nakuha yung cadaver po nung victim. So sila po yung nag-request ng SOCO doon sa crime scene para po ma-process itong case na ito. Yan ang naging pahayag ni Police Major Victoria Abalaing, ang tagapagsalita ng Camarines Sur Police Provincial Office. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Naga. Bombo Lea Guevara para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ilang miyembro naman ng umano'y komunistang grupo subuko sa mga otoridad. Nasa linyang Star FM Cebu.
Voluntaryong sumuko sa mga tauhan ng Regional Mobile Force Battalion or RMFB-7 ang nasa 6 na miyembro ng Communist Terrorist Group noong Lunes, Oktubre 31 sa Barangay Poblacion, Santa Catalina, Negros Oriental. Ang mga ito ay kabilang sa pangkat ng NPA Terrorist Squad at Local Guerrilla Unit SEFKR NCBS sa ilalim ng Rachel May Palang Command. Kasabay ng kanilang pagbabalik loob sa pamahalaan, isinuko rin ng mga ito ang ilang mga armas kabilang na ang isang unit ng Colt AR-15 caliber 9mm, isang improvised M16 rifle, isang caliber 45 pistol at isang 5.56 Frontier. Bahagi pa rin ito at resulta sa matagumpay na kampanya ng mga otoridad sa pagsugpo ng terorismo sa rehiyon at loose firearms. Ibinunyag pa ng mga sumukong individual na handa silang makapagtulungan sa gobyerno at bumalik na sa komunidad. Ikinatuwa naman ni RMFB-7 Force Commander Police Lieutenant Colonel Ronan Rodriguez Claraval ang kanilang pagbabalik loob sa pamahalaan at sinabing tama lang ang naging desisyon ng mga ito at ganap na talikuran ang armadong pakikibaka. The mere fact that most cases are voluntary highly attributes that the operation of information operation is guaranteed effective. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embry nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Mga festivals at pagtitipon ban ngayon sa South Korea hanggang December 12 kasunod niya na nangyaring stampede. May balita ang Bombo Radyo Bacolod. Nagpatupad ng lockdown sa buong South Korea na nagbabawal sa pagsasagawa ng mga festivals at iba pang pagtitipon hanggang sa Desyembre 12. Ang mandato na ibinaba ni South Korean President Yoon Suk-yeol ay kaugnay sa naganap na stampede sa pagsasagawa ng Halloween celebration sa Itaewon, Seoul, South Korea ng Sabado. Sa interview ng Bombo Radyo Bacolod kay international correspondent Celestino Borlan Mercurio Jr., direkta sa Busan, South Korea, pahayag nito na halos lahat ay nabigla sa nangyaring incident. Ayon dito, ang Itaewon ay isang multicultural commercial area kung saan binebenta ang maraming international products at pinagsasagawaan ng maraming foreign activities. Tinitingnan nito na dinagsa ang masikip na lugar dahil ngayon na lang ulit nakapagsagawa ng Halloween celebration matapos ang 2 taong COVID-19 pandemic. Dahil sa sobrang dami ang dumalo, napuno ang lugar at umabot sa labas ng street ang crowd na gustong makapasok. Ngunit dahil slope o pababa ang masikip na street, tinitingnan na sa pagtutulakan ng mga gustong pumasok, mayroong natumba sa taas na bahagi na nagresulta sa domino effect at pagkaipit ng mga nasa ilalim. Sa latest update, umabot na sa 154 ang mga namatay, habang 149 naman ang sugatan dahil sa insidente. Karamihan sa mga biktima ang mga minor, kaya ang trahedya ang inihalin tulad sa paglubog ng barko sa South Korea noong 2014, kung saan karamihan sa mga namatay ay mga estudyante. Ipinagpapasalamat naman ni Mercurio na walang Filipino na nakasama sa mga nasaktan at namatay. Agad namang nagsagawa ng investigasyon ng mga kapulisan at South Korean government upang matukoy ang tunay na dahilan ng stampede, lalo na at may lumalabas na mga impormasyon na mayroong gumagamit ng candy drugs na maaring natumba o nahimatay na siyang pinagmula ng trahedya. Dahil sa lockdown sa pagsasagawa ng pagtitipon, nakansela din ang balak na pagsasagawa ng Undas celebration ng Filipino community sa South Korea kahapon. Ang daan kasi na-slope yan eh. Pataas, bigla ng pababati ngayon kung kuha ng mga tao. Malaglag o may maanong isang tao. Lahat magdadamay, kaya ngayon ina-investigahan. Dahil kung ano daw ang dahilan. Dami kasi ang nagsasabi nga may mga kumakain na mga candy drugs. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Zaudi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Ang Philippine wakeboarding team nasa Thailand na. May detalye pang Star FM Dagupan.
Nasa Thailand na ngayon ang Philippine wakeboarding team para irepresenta ang bansa sa 2022 Sing IWWF World Cable Wakeboard and Wake Skate Championships. Ang Team Philippines ay binubuo ni na John Philip Canuto at Jose Corpus para sa Open Men Wake Skate, Carlo De La Torre at Mark Griffin para sa Veteran Men Wakeboard. Makakasama rin nila si Ralph Jello Villaro at Rafael Trinidad para naman sa Open Men Wakeboard. Sa isang panayam, ibinahagi ni Trinidad ang nararamdaman nito sa kanyang mga natatamong tagumpay sa larangan ng wakeboarding. Sobrang humbling siya na experience. Kasi, di ba, parang nung bata kasi ako, never ko naman inakala na parang maaabot ko yung ganito. So, sobrang grateful ako, sobrang thankful ako sa lahat ng mga tao na tumulong sa akin na maabot kung saan ako ngayon. Samantala, ang naturang event ay ginaganap ngayon sa ESC Thai Wake Park sa Thailand. Ito ay nagsimula noong October 30 at magtatapos sa November 6, 2022. Ang nasabing event ay inorganisa ng Thailand Extreme Sports Association o TESA. Yan ang balita mula dito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Raya nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang naturang sports news ito po sa inyo ng Cherifer. Bombo Foreign Exchange Update. Balik na naman sa panghihinang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ngayong gabi ng Bankers Association of the Philippines, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 58 pesos and 47 centavos. Iba pang mga currencies ay naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 39 centavos. Singaporean dollar 41 pesos and 0.02 centavos. Saudi Riyal 15 pesos and 44 centavos. Ang euro ay 57 pesos and 33 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, ngayong araw ay All Souls Day o Araw ng Mga Patay. Tinatawag din itong Feast of the Faithful Departed. Subalit, alam nyo ba kung paano ito nag-umpisa? Pinatanyag ito ng mga mongheng Frances noong 998 AD o in the Year of the Lord. Habang si Saint Odilon ng Cluny naman ang nagtakda ng petsang November 2 bilang All Souls Day upang gunitain ang mga namayapa at ipagdasal ang mga kaluluwa ng nasa purgatorio sang-ayon sa paniniwalang Katoliko. Sa ating Christmas countdown, 53 days to go bago ang Pasko.
At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ito sa mga kabombo kag mga ka-Star Nation, 53 dias na lang nabilin na Pasko na. Maramogid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Welcome na diri sa pagpalagad sang Zona Libre karon nga adlaw, Miyerkules Pesado sa bulan sa Nobyembre 2022. May kaupod ng iyong lagad Bombo Ponce Espino. Kamusta nga aton sa mga kauturan, ikaduha nga adlaw nga pagbalik iya makabanan sa bahin sang tagsa ka sementeryo, no, agod magduaw sang aton sa mga minatay. Ang iban, no, ginapakamayo gati kahapon or sang nagligad pa man, no, kabang inadlaw, ini sila makabanan nagkadto sila si tagsa ka mga minatay, nagsindi sang kandila, no, kag nag-offer sang bulak. Ang ibante kay ina naman, ano, so ti may ara pa subong hapon, no, pero ti daw kuan ini, no, malas-malas, no, kay ti tumupa ang ulan kay ina mga alas 12 sang udto, no, diri sa aton sa bahin sang sudad sa Bacolod kapilak mga porsyon sa aton nga probinsya. No, so kung sa bagay ati mas manubo o kung magamay na gid man, no, ang nagkinadto subong adlaw iya makabaran, ikomparar di mo kahapon, no, so kay ti balik opisina naman, balik trabaho, no, kag syempre may klase naman, no, ang mga estudyante naton kag mga manunudlo. So natapos na ang ato sa nga mahilikoton, no, sa mga kababayan, pero hindi tayo galing maano, no, hindi tayo galing iya sa gyapon iya matadlong ining aton nga mga kostumbre, no, nga kung pwede palang abi iya makabanan, no, sabay sa ato sa mga kabombo, ikwanta abi nga hindi kita magdinugok sa mga sementeryo, no, sa unsang Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. Kay imagine sa iban nga lugar, no, like sa bahin sang Amerika, no, kay balo kamuti kung dito ka sa Amerika, sako yang tawo ti sa trabaho, no, tapos gina-sidelight na lang nila kung kaisa ang pagkadto sa ilang minatay, no, nga may tsansa lang gid ba, no, nga makalibre sila ka makakadto. Why na sila gahulat ya sa November 1, November 2, no, nga naga-obserba kita sa tigkalalag, All Souls Day, All Saints Day. No, that's why nga every November 1st, no, kag 2 sa iban sila nga lugar ya makabanan daw ka normal lang gid ya sa ila. Diri man ni sa aton sabay sa pungsod Pilipinas, no, kado mala piyesta ang aton sila nga mga sementeryo. Sa tion iya makabaran sa Nobyembre 1. Amo gid na, no, so dito na madula, no, sa makabaran ti mga po lang kita, mga po sa tuhod, ang mga aputa, mga puman, magkaladula magita diri sa kalibutan, no, so amo gini sa gihapon ang mangin kostumbre naton, no, sa mga utod naton, no, diri kag kita nga mga Pilipino bilang mga Kristiyano. Anyway, tinatapos-tapos na yung makabanan ng aton siring pagpagayon sa siring selebrasyon, no, back to barracks na kita, ang aton nga makapulisan, no, ang aton siring makauturan, no, balik kita sa normal, naton siring mahilikoton. Pasalamatan talang kahit ti sabay sa assessment sa aton siring Philippine National Police, like sabay sa Bacolod City Police Office, no, at the same time sabay sa Negros Occidental Police Provincial Office, kag sa Regional Office, no, so ay sa may na kuan ano na confiscar nga mga matalom nga mabagay kag ama ginadumilian sa sementeryo like sa mga baraha, mga
madyungan, no, mga sound system, no, kay ginapatukar, mga matalong bagay, armas, no, so wala gid, sa may nagdati mo na pasalamatan naton ang kooperasyon sa aton sa ring mapumulo. Kaya mo na ginaparawagan gid sa aton sa ring Philippine National Police, no, nga dapat updan naton ang ining nasabi tiya makabaran nga selebrasyon, no, alang-alang ya sa bahin sang aton siri nga kuan ano nga pag-celebration iti ano bebe ang kwaon aton kun disorbuhon tabi, no, ang aton siri nga selebrasyon, di ba, nangalot ka lang ulo mo, daw kapareho lang ati nagkuha ka sang bato kagin pulpog mo sa ulo mo, no, kasi magpinasaway ka dati mo na ginhambalta, no, ngati kung makakadto kung sa mapatyo, make sure, no, nga makapauli kung balik sa mga panimbalay niyo. Hindi nga sa prisuhan ka mo matulog. Kanami lang tani, no, kung muni yung mga selebrasyon like sa tapos sa Mascara Festival nato, no, bangod sa kadamuon sa aton sa nga mga kapulisan, no, ti nangin malinong kamataw, wala sa recorded nga napatay sa whole duration yung makabran sa Mascara Festival. Ti sige, no, so ti pila ka mga impormasyon ka mabalita niya, no, aton sa pag-istoryahan sa aton sa pagpalagad. Subong mga adlaw ang pagsugod sang first day, no, sang 100% ka face-to-face classes, no, sa bahin sang aton sa mga kauturan, no, sa bilog nga pungsod Pilipinas. Para diri sa bahin sang Wasa Visayas ba ti daw ay gid sang gipregayon nga kuan ano nga kumbaga pagdilatar kadali, no, kay ti para papuas-puason abi mga isa ka semana, no, ang aton sa mga kabaran nga pag kuan sa face-to-face classes nato, no, by next week na lang gid abi kita, no, like abi subong 2, 3, 4, no, gin kuan ta lang abi anay na, no, gin paiway ta lang kay masugod kita abi full nga face-to-face classes sa November 7, no, kay ti para ang mga naagyan niya sang bagyo, nabaan ni Bagyo Paeng, no, na kuan ano na disturbo ang eskwelahan nila, nagkala sulob sang tubig, no, makatsimpo pa pang limpyo, no, so wala gid, no, so gindayon gid ya makabaran ti nevertheless sa bahin sang sining mga napektuhan gid ya, like abi sa probinsya sa Antique diri sa aton sa bahin sang Western Visayas, no, kadito sa Maguindanao, sa Cotabato, no, kagin suspend anay temporary ang 100% nga face-to-face classes, no, sa bahin sang aton sa ring kuan ano nga mga estudyante ang pagbalik, no, sa eskwelahan, no. So like diri sa bahin sa Bacolod City, isa ang Andres Bonifacio Elementary School, no, nga nagpahayag sa nila makabanan paagi sa ila sa ring principal, no, dira ay makabaran sa bahin sang Andres Bonifacio Elementary School 1, no, ang 100% kuno sang mga kuan ano sa mga kabataan, no, ara sa bahin sang Andres Bonifacio Elementary School, no, so no, kay Ma'am Lolita Cabahog, no, ang nagpadulong, no, sa didi makabanan sa bahin sang eskwelahan. Kapin sa 1,397 enrollees kag ining nagikan sa Barangay 4, Barangay 5 kag Barangay 6 subong man, no, ang Barangay 7, no, do kasadya man, no, do kanami malantawon nga tanan nga mga estudyante ara sabay sa tagsa ka mga eskwelahan, no. So kay dugam assessment karon sabay sa ato sa nga probinsya, no, sa Negros Occidental, pun sa ato sa nga spokesperson diri mga kabaran Sir Ian Arnold Arnaiz. Balikan naton, no, kay gabi tin-interview man nato ni sa, no, sa preparasyon subong adlaw. So bilong taman latest nga assessment ya sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental 100% magid ang nagbalalik. Ti ano may naglulumpiga sa mga semento, sa mga salog. May nara sa naglulumpiga, may mabangko to nga nagkalapungil to, may nagkaladagdag nga mga estudyante, no, sa mga bangko nila kay ti mga ana ka way na panday, no, kay bagod nga kulang ang budget, no, sa Department of Education. So amo nang panghibaloon naton karon, no, bilog sa nga probinsya sa Negros Occidental. At the same time, diri sa Bacolod City National High School, naka-interview diri sa Bumbo Cherry, Santillan sang kuan ano sang principal, no, sang Bacolod City
National High School, no, pagi sa kay Sir Richard Hilangre. No, kag di may mga dugang man sa karon, no, nga mga obserbasyon angot sa pag-resume nagid, no, sa 100% nga face-to-face classes. At the same time, pinapagay ka obserbasyon karon base malabot man ang gobernador, no, sa probinsya sa Negros Occidental, si Governor Bong Lacson, no, kumbaga ti ano ang counterpart diri makabaran sang sang gobyerno. Pero sa aton sa provincial na sa probinsya no, gobyerno provincial, angot ya makabaran sa bahin sang sining ti mga problema, no, sang Department of Education, no, nga kung sa dienti mga kulang ang ila siniya nga mga pasilidad hindi dali-dali, no, sa di makabaran nga mapangkayo. Tiya mo na dako man nga pamangkot sa bungkag ang dako nga pagpanghangkat, no, sa di makabaran sa bahin sang aton siniya nga mga no, mga tiglawas sang Department of Education, no, nga kun nga ang every year ang Department of Education, no, amo ni siya makabaran ang may ara sang pinakadako nga budget, second, no, sa pinakadako nga budget ya makabaran nga gina-appropriate ya sang aton siriya nga national government, no, sa Department of Education. Pero nga kada tuig, no, naga-experience pa kita naga-antos pa kita, no, sang sang kakulang, no, sa mga bangko, sa mga libro, no, sa mga kunano kinahanglan sa mga estudyante, mga eskwelahan, no, nag-aalalawas ang aton sining mga estudyante ay tinano man do ay naton na iyan na wala naton na iyan na anticipar, no, kamo na ang mga matabo sa aton every year. Ti galing kay ti do damo pa kita mga no, mga ginauna, no, kun sa gani, no, sa bahin sang pagpa-implementa sa project daw dasig kamo, no, pero asto sang siring outcome niya, no, kag ano ang prowi bagid abi ngati amo ning produkto sang ginabudgetan daw hindi man naton mapakita gidayon. Sige, no, so dapat mabag-o man naton ina. So ano pa gid ang pinakamabalita naton nga makabaran sa aton siring pagpalagad, may report karon si Bombo Dines Rubica, no, diri sa aton siring para tuntunan, no, ang probinsya sa Negros Occidental pagi sa ato sa Provincial Health Officer, Dr. Ernel Tumimbang, nagpagati mga kaso sa typhoid fever, kag acute gastroenteritis, no, kag ang cholera, no, muni karon ang isa sa mga ginabantayan sa aton siniya nga probinsya, no, sa Negros Occidental. Gusto niya gano'n nga magpatukod yung makabaran sa kaugalingon nga mga water stations, no, para nga ti masigurado naton, no, nga malimpyo ang tubig nga ato sa ginainom. Damo kita mga abyan nga ti na hibuloan talang nga kalamata paabot sa ospital, no, nag-experience sang pagdiarrhea, no, kag ti igo marahon paabot sa ospital, no, ini makabanan ang nagakapatay. So dapat on alert kita, no, so kung nagabatsyag na kamo dira pero no, nagaplanuka kamo, no, vomit, no, suka, no, diarrhea, no, so hindi na magpaligoy-ligoy pa, no, pa-check up ka din sa doktor, no, para nga tis ma-assist kamo ano mga dapat ay moon kag kubalati kung pwede kamo i-admit. Sa first day pa lang nga tinita pugulaton, o the second day, on the third day ka magsiling nga ti basi magayo man ko, no, so muna bala damo ang nagakapatay sa mga amo sina, kaya abi nila makaya nila, no, pero ti ano man ring aton siling nga kalawasan, no, so although nga ti nangin instrumento lang kita diri sa babaw sang kalibutan, pero ti tingoon taman no, nga magakabuhi kita sang malawig-lawig, no, kag nablang nga makambal ka lang nga ti maka-enjoy kita. Diri makabanan sa bahin sang ato sa riga makauturan, no, samtang nagakabuhi kita diri sa ibabaw sang kalibutan. Mahigit patagayon data last time nga random drug test, no, sa mga drivers sang Vaca Transit nga transport organizations naton, no, ang naghimo sila
ang ato sa Philippine Drug Enforcement Agency o kana ato sa ring PDEA, no, angot iya makabanan sa bahin sang sina nga nasambit nga drug test. So may dugang dire follow up karon, no, si Bombo Cherry Santillan, interview sa ato sa ring PDEA Negros Occidental in charge, no. Ma'am Jitskivitsky Iskropulo. So kaga the same time iya makabante kamusta hon ta na no dugang sa bahin sa Carton sit mo dugi nawas-awas ko no ang mga pasahero no so may report kita nga dabaton nga daw ginaparagutan kuno nila nga magtilindog ang mga pasahero o TLT Farbin ano ini no okay lang ni o sa part sa ato sa ring Land Transportation Franchising and Regulatory Board no nga ginapapuno ang mga buses no sa Balacar Transit kay ginapatindog ang mga pasahero di ba hindi na pwede mag-overload ina karon kay di na makaya sang bus ang bugat sang tawo ti kag kon may aksidente kag makaluntad aksidente although ay ta maginapangayo ti ano binasulay naman kita sini so dapat samtang wala pa no sa di makaban sa tabo no gina-call na naton atensyon no nagpalabot man ni sa informasyon sa ato na nga ang pamunaan sa Balacar Transit may kay ma-remind ta i-forward tani kay Miss Jade Ceballos ang Media Relations Officer sa Balacar Transit agud nga mapalabot naman sa management no kay hindi lang sila nga ganaran kita o lagas kita sa dako nga ganaron ta kon income no nga naga inawas na mga pasahero iya makabanan pero sa sobra-sobra man nga bugat no kag mag-overload ang mga buses kasi hindi man mayo ang resulta sina no so tiyo naman para nga maghalong kita 21 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi ang optional nga pagsoksok iya makabanan sang face mask no sa mga eskwelahan kaya mo ning gipahayag sa Department of Education no kaya daw tunaan na nila ko no or pwede nang igani ipatuman no sa dire makabanan ang ining nasabit iya nga kuan ano nga optional nga pagsoksok sang face mask para sa mga estudyante samtang ngara sa sulod sang hulot klasihan. So pero do damo pa nagakuan sini magginikanan ti siyempre lain-lain na reaksyon no. Singati bangon sa kada mo sa estudyante pero na maximum sa isa ka kwarto pila man ang dimension sinaman no sang isa ka kwarto no kay square inamo no metriko kwadrado tibutang tabi mag 20 o may 10 by 10 no 10 meters by 10 meters no sa 50 estudyante tama na kagutok no so di iban nga magirikana naghambal siya ti mas mayo no nga sigihon lang yan amon pero galing kay ginatawagan ng optional nga kay ti depende ya sa inyo no kung gusto niyo makabanan no nga i-kwan no kung gusto niyo nga tawag sa gani no ipasuksukon sang face mask sa inyo mga kabataan o kung hindi mo mula niya kasimple sige no so kaiban pa karon nga may impormasyon no ti kwanta man reaksyon karon ang chairman sa Committee on Health sa Bahinsang City Council si Councilor Carlo Petevilla kung ano ang reaksyon nila berikan sa niyang plano sa Department of Education kung sa Bahinsang DepEd ti way pagani kita kwan declaration nga lift na iya makamay pandemic di sa ato pero no gamin na tomato kita daw ang mando alin na sa presidente lain man yang administrasyon subong ti isang una ang NIATF ang naga-decide sini karaman presidente pero subong daw iya na lang ka presidente ada president BBM ti una nga ti ginimo na optional pagsoksok sang face mask sa sa open area no tapos ikadua ginmando niya man nga ti okay naman no hindi ka magsoksok sang face mask sa mga malls no kon mga close nga may area. Ikatatlo, ang ini naman nga panugot naman sa mga kultura nato mga estudyante nga pwede na makaukas sa mga face mask samtang ara naga pagalasi sa hulot klasihan. Tiya pamangkot dibla ginasunod ta man Japon ning kaso ni nga damo man Japon kuno naga latnan o kuno naga positive no pero tini mga estudyante naton from 12 years old no or from 5 years old to 11 years old no tanan din na pang bakunahan naman majorities ni nga may ibato naman kita no sa bahin sa siringa pamalatian pero ang aton lang ti dapat hulaton ti gidanay
no? Nga i-lift bala ang pandemic o diri sa aton dayon amo na pagpangmando. Hindi ka daw ginahimo nyo nga eksperimento ini, no? Dayon kung magsanaka ang kaso ti salasala naman ta. O gwa magit sini experimental. O sa mga balantayan aton diri mga kabanan, no? So ang importante dira nga nagahalong kita, no? Wa gid sa problema kung sa magirikanan nga maging sister nga pasok-sokon sa gapon sa face mask ang ila sa nga mga kabataan. Wa man iya pilitay. 25 minutos sa kaligid sa takta, alas 7 sa gabi ng bata nato sa mga headlines. Pabalik ta, no? Detalye sa mga balita pagkatapos kilamang sini. Stand by! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpa